komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio Philippines Standard Time, last 9, GC6. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Oras ginadulong sa inyo sang Enervon. Mag-Enervon everyday para may more immunity. Standby sa Action at Patrol, magasunod sa dili, gidlamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! My God, I hate trucks. Aksyon! Night Patrol! May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide, mga palanggan kita sa labilin isa ka oras, 12 minutos, karon nga adlaw, Martes, petsa 26. Martes naman edisyon sa inyo sininga pala tuntunan sa kadandang liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga pwersa sa ato sininga news team ato sininga mga correspondent sa liwat na Manila sininga pagdulong sa pinakaulihi labas na tipon nga mga report. Of course ang aton sininga mata kagdulungan oras sa kagabiyon ang aton sininga Patrol 2 Crosswind Patrol kay na pa nagalambiyong sa pinakabahin sa Metro Bacolod. Ato naman liwat gabantayan, ato naman liwat gahimulsuhan, amat-amat naman
pagdalom sa kagabihon sa nanuman nga mga eventualities from where the action is, John Diaz maga-responder back-to-back sa aton nga piloto. Was-was ko numay. Ariya lang kon mais. Importante way lang malisya. Aksyon papang Nixon tahong. Ang ato sa Ringan News Center, Action Radio Bacolod sa mga update man, balita sa national kag international, plus report breaking news. Mga pinakauling update sa COVID-19 ina ginatutukan ni Action and Defensor. Opdaman kita sa ato sini nga mga technical partner diri sa Studio A sa Master Control sa technical side ang puwersa ni Broadcast Engineer Nelmar Madera. Back up diri sa aton sini IT expert Sir Earl Ray Dotilios. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talok, Siyudad Sangbago, si Broadcast Engineer Bernie Villacanas, ang batang suay. Sa kirandan ang inyo sinialagad ang Kormana Action Night Patrol Program. Lunes, Top-Top, Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Op din niyo ako sa labirin isa ka oras. 9 minutos nga pagpangalagad inyo para tuntunan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radio. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol. Unang kabahin sa ato sa pagpangalagad, of course, ginadulong sa kalawa sa CL Pito-Pito. Nagapabako diri sa aton nga immune system. Maayo man ni sa mag-asawab lang ito, hindi makabuo, hindi makabata. Inom kita adlaw CL Pito-Pito. Bakal kamo sang CL Pito-Pito sa pinakamalapit nga butika ninyo da. Drugstore o kon parmasya. Hindi kamo magbakal sang CL Pito-Pito sa mga tao nga nagalibod bala kag nagapamalay-balay kay ina iya sigurado ko piki ina nga CL Pito-Pito. Ang urig nga CL Pito-Pito ari niyo mabakal sa mga butika para sigurado ang inyo ginabakal para hindi mangutang salang-alang ang inyo sininga ikayong lawas. I would suggest diri ka mo bakal ya sang CL Pito-Pito urig sa mga butika. Laking CL Pito-Pito, lagi kang panalo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Ang ini mga bayan sa ato sa pagpangalagad, ginadulong sa kalawan sa Dr. Alfred's Pure Mangosteen Soap. Nakahibalo-bala ka mong ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Soap. Amo ni siya ang serving nga nagadula baho sa atong siningalawas. Para nga mangin pabilin nga matinlo ang atong siningalawas kag smelling fresh. Madula ang baho sa atong siningalawas. Sa inyo nga pagpaligo, hindi gid makalipat, gamit ka Dr. Alfred's Mangosteen Soap. That's why sa isa din papamalaklon, padulong sa mga grocery store, lista ha para hindi ka malipat. Tandaan gid ang ngalan, Dr. Alfred's Pure Mangosteen Soap. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Of course, ang ini mga bayan sa ato sa pagpangalagad, ginadulong sa kalawan sa Life Extension Clinic, libre naman nga medical check-up, Lunes hasta Biyernes, upod sa ila di kalidad nga mga medical doctors. Kadtui, pamasyari da Relaxon GA Esterman Building, ara din ang opisina sa Life Extension Clinic. Dirapan mismo sa Life Extension Clinic, mabakala pinakasikat, pinaka mapatihan nga vitamin hormone rekomendado sa mga medical doctors. Damo sa balatian nga ginadana, damo sa balatian nga napayo,
amo ini ang vitamin D3. Ang vitamin D3, amo ni siya bali ang produkto sang life extension. Mabakal ninyo ini sa bisan diin lang nga botika, ilabi na sa tanan nga branch ng Negros Grace Pharmacy. More information? Ikayog lawas, dulot sa vitamin D3 sang life extension. Pwede ka ka-text, pwede ka katawag sa telephone number 0920-5056-501. Basta gani, libre ka medical check-up, Lunes hasta Biyernes, upod sa ila di kalidad nga mga medical doctors, pati ang produkto nga vitamin D3, kadtoi, pamasyari, Dalan Lacson, GA Esteban Building, ara din ang opisina sang Life Extension Clinic. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 9:25 na. Ang eroplano nga sakyan tani sa mga OFW, bala mga returning OFW natin diri sa Bacolod sa probinsya, daw pinakalites kansilado. Nagabot lang di isang tulo temprano pa 134 ka mga Bacolenyos sakay sa eroplano. Pero ining schedule sa eroplano ini nga gabi daw kansilado. Daw hindi madayon, no? Hindi ko na nung problema dito sa Metro Manila, no? Kasi mansig bantayanan lang Bacolod kag probinsya sa mga returning residents kag mga returning OFW naton di sa syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Kaya din ako kamusta ang mga OFW nga iyasang probinsya bla narata sa Condotel. Damo pa ang kwan, damo pa nga mga OFW ang ginapaabot, mga 40,000 pa, no? Almost. Alin sa mga nagkalain-lain nga pungsod tungod sining epekto sang COVID-19. Nawin nila nga hapon man ti na puhag kag daw halos nakibot ang mga nagalabay sa Dalan Raneta. Ito ba nga belasang Fiesta Homes sa may Sumag. Atong ginluthang bala nga napatay gid si Rodolfo Domingo. Sa lakyan niya may mga unod galit sa kwan. May mga unod tong armas, no? 9mm na machine pistol na may silencer pa. Mga magasin kag bala na recover to. Tapos may mga resibo sang pera padala nga kadalag ko sa amount nga nakabutang. Oy labot kay may ara pag ito nga cash nga almost 200,000 pesos. Ya kuan siya ka pamalaklon siya sa mga kasapatan ba, mga baboy. Ginbantayan lang sa may area sang Araneta. Nakapangihi lang pobre kag gintiro sa magbalik ini sa iya sa lakyan nga Toyota Vios. Tiway gid kasalbar si Rodolfo Domingo. May mga igo sa lutang sa lawas gamit ang kalibre 45 base sa basiyo nga na-recover sa crime scene. Ito no kung I think the hold gid sa pulis ang salakyan sa biktima matapos ngati kuwaon tani sa mga pamilya sa napatay. In fact, ang pamilya sa napatay way na plano pa nga daw padalman pa sa pulis ang investigasyon sa kamatayon ni Rodolfo Domingo. Sila mismo nag-refuse nga hindi na lang pag-ipa-autopsy ang bangkay sa napatay nga si Rodolfo Domingo. Si duwa nga gulong nga ginatutukan dito sa station number 9 ni Police Lieutenant Jonito Pastrana nga nga padalman ang kaso ni galing kating pamilya daw nag-refuse sila
daw hindi na sila padalom pa sa kamatayon sa ila sining himata. Ay doon ko nanong natabo. Itugyan tani kay Kuana, kay Police Lieutenant Junito Pastrana, ang hepe sa Station Number 9, kung ano ang disposisyon dyan sa kaso. Tuntang mangin kapalaran sining kaso kahit yung pamilya daw wala naman ng gana. May pa dalman pa sa pulis naton ang investigasyon. Tiara na sa aton sining mga police authority. Speciality ara man na sa pamilya kung gusto nila padalman ang investigasyon. Hadda ang atong kapulisan. Ito in-establish diri ang suspect mo. Daw asod-asod nga pinatsanay sa Bacolod, no? Nagiligan kasi mana sa kabulat, 3 gid ang nagalamatay. Ini dugangan naman isa, ikapat na ni. Ay, mapinatsanay sa Bacolod nga. Gawa na ikadlok ang tao sa bunga. Si Pabla, broad daylight, highway, busy ang mga dalan sa Araneta, tubangan sa Fiesta Homes. Di malikawan, may mga salakyan nga nagatinabok-tabok lang, may mga nagatalabok-tabok nga mga nagabantay, tao, damo man na da. Pero believe ko, isang kaisaw sang tao, nagpatay ni siya kay Randolph Domingo, daw, iti sa unanda, may harap na nga border control. Why kita? Why punaw? Ano na yung kung tuyukon kagil sa parehas mga patsyon kag planuhan kagil sa Mayo. Why kagil mahimo? Kaya gusto makibot ka lang. May maiping na sa imo. Dugay-dugay kibot ka na sang linok panay. Ilan tawon ta kung ano ang dalaganan sila sang sitwasyon. Parte sina nga insidente. Bago na nakabaton sang report si Councilor Ising Salanga nga daw buksa liwat kuno ang ang airport kay may maabot nga Swiffer flight. Okay, basi amo na niyang sakay sang OFW laban kadugang taga Bacolod kag Negros Occidental. Sige. Ang tawon tanay kag himulsuhan tayo nisang maayo. May kabidira kay Manang Nilya kay nung Bing Itaas, no? And the family. Nag-monitor sila sa ato sa pamalagan. Salamat kita sa mga kasawa nga Bing kag Nilya Itaas. Bisa Mrs. Lelebet Ninya and family nagkatutok na sa ato sa nga pagpangalagad. Ang mamandira si Toto Randy Garcia. Permigid sa monitor. Si Baricon Taton Gargaritano, araman ka monitor sa aton sa pamalagad. Si Bibing Dagia Bautista, pa-check attendance man. Si Eve Rigby, araman ka monitor man sa aton sa pamalagad. Salamat gid sa inyo dira nga pagpaurok-urok. Dara sa Mesenda sa Lamangkara, Carlota City, kami ko lang anak ko si Shaina, kag si Shine. Nina kay Richelle Andico Marian. Kay Madam Marjorie Bolontate, ang among treasurera dara sa barangay Panukoy. Ang kabigi dara sa imo Inday Marjorie Bolontate. Dara sa Florenceville, sa barangay Panukoy sila ni Manong Linda kag ni Manong Mario Berdifrado, no? Kay Kuni Portal, bawo kay Yakuni, may gabi dira kay Yakuni Portal. Sa kay Bani dira sa Dingli sa Banwasang Dingli, probinsya sa Iloilo. Kapamati gid sa ato na ang pamilya Portal, labi na gid si Yakuni Portal kag si Bani. Toto William Frias and family may gabigid. Kay Nancy Lindra kas kabataan may nang nga pagpaurok-urok. Sa kay Valencia Kenneth, sa kay Nida si Guanse, nonoy gimapan dira may gabigid. Sa kay Rebecca Macapagong Buena Vista, kay Kenneth Valencia.
Kay Bing kag Nilia Itaas again and family. Sa panukoy ka monitor sa aton. Si Jam Jam. Dr. Jam Jam ay gabigid. Sa kay Felicidad Puentevilla. Si Lyrid Alvarez. Si katendas lang kag si John Earl Obamos. Iloilo to Ruas Capis. Kapa urok-urokin siya. Sili ni John Earl Obamos. Si Eden Medina Raman. Nagapacheck attendance lang kag si Marilo Alunan Ruiz. Si Juani Mel. Kag si Isabella Tim Bersamin. Good evening, Isabella. Sili ni Jo Marie Bersamin. Ato sa Liga Patrol, 2 Crosswind Patrol. Check na ito sa Liga Report. Observation ni Action John Diaz. Kapag libot-libot niya sa pila kabahin, sa Metro Bacolod, si Mami Elsa Berrio, kag si Brad G. Dilag, ara nagapaurok-urok. Check na si Action John Diaz. Observation report sa Patrol 2 sa ito sa Liga Crosswind Patrol. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radio. Ito ang aksyon. Aksyon. Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol Field Reports. Yari si Action John Diaz. Line number 2 sa report. John, good evening. Please kami. Alright, mga gabi ako sa direct, mga gabi sa tundaran nga mga kaaksyon na patokron, ari kita live mismo ako sa direct nag-report. Ari kami sa may ginsaran, sandaran na sa kino drive na sa may Ramos. Bago lang kami dali patabok, no, sa may intersection, going kami sa may south direction. Nagalagaw kami dito sa may Bacolod, tarik sa border, at kaligwa to kataway sa sitwasyon ng sunarek, no? Okay. Sa norte nga bayan sa sunod. Anyways, update ko si mo, bago ito kainan, at kanina mga nagpinauli. Oo. Mga atuto sa inyo sa may Team Italia Integrated School, bala? Ang ano? Ang mga returning residents. Oo. At tutugin ako sa Team Italia sa may barangay Panukoy. Nagabot ka natin plano pa? Ato ang sang punto, bala, ang sa Bacolod sila airport, wala nagugpa. Okay. Nagabot. Dito ginhouse sila? Oo, dito ako na sa may Panukoy nga area, no? Okay. Ay, napakita ko to rin kayo na kung may kagawad to or may kagawad, may tanod lang na sign or wala. Pero kayo na to, wala kito action na rek pa, kita nga security sa may palibot sa area mismo, no? Ate ba sigurado kayo gabi may tanod na nataguro? Okay, may duty, mag-tanod na para may mga galibot mo, no? Okay. Basta posible yung pasay na nataguro, sino galing kagawad? Kagawad Peter, no? Kagawad Peter, na galing sa may peace and, order. Oo. Diba siguro na sign na to action na rek. Subong kayo hapon na sila. Actually, gabi na kalipang, no? Gabi na sila nakaabot dito, mga pasado na nasa action na rek. Siyang gindarata na sila sa may MC Medallia Integrated School sa may barangay Panukoy. Amo ni mga returning residents. Ang sininga gabi, ang isa mo kintro o ano ganyan, mo kayo na doon na cancel action na rek. Oo, nagbalik? Magulang yun, tawag si Councilor Israel Saranga. Oo. Balas ako nagigdan ako di dyan sa may balay. May nalatag sa kong info, mabot ko no, pabrihan ko ng airport. Ay, gani. Pabrihan. Okay nga, gawa brihan ng airport, kay base ko no mag-abot, gulpi, ang super flight aksonereka. Kaya base ko, tika sila yung tabo na kayo, nag-pull out na to ang DRLMO, nag-pull out na to CTF, nag-pull out na to ang taga-Philippine Coast Guard nga bus. Ati, ano naman tawag naman liwat na Tawag naman liwat. Balik, amo na sa jamo kung ano proper coordination, ganyan to, hindi na may tindihan kung ano kakatabo. Oo. Kaya may info na kay Inax na rek nga, hindi, madayon ang pagpuli nila. Oo. Gabi na to, mga 7 p.m. guro, nag-info hindi madayon. Okay. Di, nagpinauli na sila. Pagpatak naman sa alas 9, sila nga gabi, nagtawag ko no, sir, ara na lang, mag-ato na sila, sir. Manug-abot, jigli. Nag-aabot, yati. Ang problema, ko na mga pension house, mala, ngagin na pang, nilagin pang contract, o kagi-contact, may agreement na, inalib na mga helper or mga office o personnel, pinauli, mala, kag wala pa na-accommodate, ang magiging ko ng sadya, kundi nila ihaplak, na actionary ang mga na pinauli ngayon Problema naman na. Problema naman kaya tama-tama na pinauli, kaya nangadaan to, problema man dito sa area, kaya wala nila naman ang kung pinakabilog aksyonarek ang mapauli. Dugangan pa rin subong naman, nga hindi man sila kabalo kung pilagin ang
maabot naman actually diri naman sa may syudad sang Bacolod. Di si councilor nagaulat kita kabik kay bali ma-update sa aton matawag sa liwat for further confirmation sa numero kung tudamoon sa mga persona nga magapauli karon nga gabi. Actually kung madayon gid man, kung may pakadto gid man nga biyahe sang consider flight at sunarek. Pakadto sila Bacolod sila International Airport. Layo ko lang ibiyahe nila ni hindi basta-basta. Layo na eh. Iba si Councilor ganito nagigda, nakikigapreparar para boss, actionerek. Ang ano? Si Councilor Israel wala? At basi karon gabi, may ara nga mabot. Gani, ang malagani, nagigda na sa gani, tani, na tulog-tulog na wala kayo para preparasyon na lang boss, dati paano pa. Sige, gulpya naman o gulpyada naman, may naman information. So, tala ng ambulance naman, pagwa ko naman ni, masuksok naman ni PPE ang mga taga-DRMO. Laban eh. Gasto na naman eh, magwa naman eh ang Coast Guard, bakit ba nakakatulog na ni? Ang taga-City Health, magwa naman ni, mga doktor, nurses, asadya. May gabi kay Tox Lopez. Kay Ma'am Tox. Tox Lopez, ka monitor sa ito, no? Sa San Miguel? Oo. Okay, si Ma'am Tox, I think, namon, alumni. Okay. Ma'am Tox Lopez, may gabi na si mo, tiway kita da? Ma'am, wagi kita da ako, wagi kayo mamaya. Alas una, wagi kayo mamaya. Ma'am Tox Lopez. Si Ma'am Tox Lopez. I think media relation si Ma'am Tox eh. Correct. Ara sa nakakuha naka-tune in kadali. Facebook Live? Sa Facebook Live tabla. Okay, ma'am. Lapit naman niya, post naman napita na San Miguel mo. Ayo di purma. Good evening, ma'am. See you sa Euroar, ma'am. Pwede na ta kay number kay tigin left na ang kuan mo ang record ba? Oo. Pwede na, ma'am. Partially. Ma'am, timing gina pag-view mo sa Facebook Live. Partial. Gin lift. Gani, actually ka ba ako timing gina pag-view ni Ma'am Tok sa Facebook Live? No kayo nagbalik ng kuan na pwede ta kainom. Oo, gin-left na ako sinereg. Di ma'am, di maguro mabudlay, may pato. Good evening, Ma'am Tox. Action dyan, kinakakakson Eric. Abali pa pa next dalon. Kadlaw si Ma'am Tox niya, ha, may gabi da. Mama, ang gabi. May gabi da, mama. Gani. Anyway, action Eric, no, muna ba tayo natin ang update sining mga pinaulay karon man nga gabi, no? Anyway, tikina dapat po naman ang kadamuon sa mga persona nga nagpinauli, especially mga returning residents, returning OFW sa action Eric, diri mismo sa National Province sa Negros Occidental. Update to ba action Eric kay ina, ining bala recoveries, to bala ang hirap pamangkot ito armas. Oo. Ano gito siyang armas? Ang name gitong armas para sa itong mga kagsyon, kang ma-update na itong kamo, is KG-9 Machine Pistol. KG-9 Machine Pistol. KG-9 Machine Pistol. Kasi on isang armas. Based on information ni Police Lieutenant Junito Pastrana, amo niya nakita nila sa Facebook post or sa profile picture sining biktima na ginakapitan niya aksonerek. Ay gali. Na-recover dito ang magazine na loaded sang 15 kabang wala naglupok kabala kon live ammunition kagang suppressor o kung mo to bing ginatawag na to niya silencer aksonerek, no? I-clear pag inisir Pastrana ining 200,000 aksonerek nga cash na-recover niya sa bag sa sulod sang salakyan. Pero sa bulsaya sang biktima, sang ini ang ginlutang, may na-recover pagid nga 7,000 pesos nga cash. Ang cash ni nga 200,000 din ako ani? Sa bagya, aksonerek. Sa sulod sang salakyan. Tapos sa iya bulsa, may city mail pagid? May city mail pagid sa bulsa. Okay. Cash man na? So, yes. Kaya padalaman karon sang pulis, kung para sa ano ang 200,000 pesos ang generic na kwarta. Lara siya naman nga bag. And may na-recover sa bag pagid ang generic sang duwa ka mga wala sa isa rather, no? Ka wala nagupok kabala sa kalibre 45. And then, dito sa crime scene, ang report ng scene of the crime operatives na-recover ang 7 ka mga empty shelves sa kalibre 45 kag 3 ka slug sa kalibre 45 nga armas lutang aksonerek. Ang pila ka basiyo? 7. Wow, 7 ka basiyo?
tatlo ka slag. Kag tatlo ka slabo ko damo. Gani. Ang pilas, duwa sa tiyan, duwa sa ulo. Ba, damo. Gani straight ang ulo, kung nagsunarek, do head dito nga sa may do lapit sa agtang lampi. Ang igo. Ang igo. Sus, grabe, no? Amo na ang natabo dito kay na sa may area mismo. Ang salakyan, gina pamangkot mo kay na kung na turnover. Wala gin turnover, kaya according sa kay Police Lieutenant Sunito Pastrana, i-hold kagdalon sa may BCPO headquarters. For investigation. For further investigation. Okay. Kaya may timbre ko na karon sa imo, base posible. Actually, kaya ako gina-develop ko, wala ko sang makuhaan pag sa information, for investigation ang salakyan Axonerec. Okay. Ang kwarta nga 200,000 gin-turn over sa pamilya. Kaya ang bali isang kapulisan, hindi siya part sang evidence for investigation. Okay. Kwarta. Pero ang 7,000 nga nakuha sa bulsa, ang cellphone nga ara man sa posisyon sang biktima, ara sa pagginakop sang police station number 9. Karon nga gabi, ato na sila sa may crime laboratory, gindala to nila ang armas lutang, ang mga bala nga na-recover kag ang cellphone Axonerec. For ballistic, siguro? For ballistic examination, no? Okay. Anyway, muna ang update, ginbalikan na to natin karon nga gabi pagiliwat, no? Sa Police Lieutenant Junito Pastrana, bali ati conduct sa investigation. May mga information naman sila nga duga nga update nga gina-develop pag nila Axonerec to further know ang background sining biktima Axonerec, no? And then naman na mga kalson ang aton dito nga gina-update kay na sa may lugar. Ang salakyan na dala to sa HQ? Wala pa, ato pa to Axonerec sa Tubang. At ano pag-uyo din na nila to? Tomorrow morning, kay para kung available ang towing machine or ang towing truck gali, kag ang kung sino ma-drive Axonerec going dito sa may ginadiskusyonan pa na sang mga kapulisan. Kay depende pa naman kay technical abi Axonerec eh. Ginapadala man ni Sir Pastrana kag ni Police Colonel Attorney Henry Binyas, budlay dan KP abogado danang City Director ta for technical. Gani. Si Sir Pastrana, by the Vokman. Kada giyo, gina-check ito kayo na kung anong law nga basit lang may sa may lapakan sila, may violate sila. So, gina-isa-isa na nila before nila Axonerec may mga movement, sila nga imuon sining mga gamit Axonerec, no? Para hindi sa technical eh. Amo na ang pinaka-purpose nila. Hindi sila ma-technical. Anyway, sa atong nga mga kagso nagapamangkot, plus ang update to, atong area sang CIDG Negros Occidental, wala Axonerec, sa atong interview ka. Okay, balik ka sa action dyan, Diaz, na authority sa nga linya, ang yes, yung report live sa patrol, to Crucian Patrol. So, mo itong sitwasyong latest developments sa kaso ito mga paglutang sa kay Randolph Domingo. So may mga giturnover na sa headquarters ka mga items. Action dyan, please come back. Yes, Axonerec. So mo to ang update. Anyway, nagapamangkot sa ito about sa Negros Occidental, CIDG, bilang update. Ati, naibigyan naman sa ito mga kakson nga. File na itong kaso, tinalikdan nga Biyernes, sining 7 Axonerec ka mga opisyales, 5 ka barangay official, 2 ka iban pa nga mga personal sa barangay matabang, sunod sa Talisay, kitamo, nagapamangkot sa ito, nanonood ko ng update, pero parang isanay na lang, tigin file na pigyan sa Biyernes pa lang, sang CIDG Negros Occidental ang kaso sa 7 Axonerec, may angot to Japon sa anomalya sa ginatawag ka Social Amelioration Program o CONSAP. Na-file itong case, 2 ka mga kaso, ang Anti-Graft and Corrupt Practices Act and ang kaso sa may kang tanan sa Bayanihan Hill as one act, Axonerec. So, ginawa natin lang to, ang resolution Japon sa piskal nga mapanaog Axonerec. Kaya mo kari ang balo ni Police Lieutenant Anthony Gantang sa itong interview, malati ko may mga reklamo pag pwede sa Japon sa cater. Kaya dito sa Bacolod, to barangay 19 naman to kayo na na-filean case, no? Nga mga official ang CIDG, kaya ba sa CIDG Negros, the same sa ila, no? Mas maayo i-verify nilang case, ang ilang mga documents or evidences, mas maayo kompleto before nila Axonerec nga magpadangat sila naman siyang reklamo. Mga cases against barangay official regarding sa on Friday, May 22, we filed a criminal case against the barangay official sa may Matabang sa Talisay City.
in relation dun sa irregularities sa capital distribution. Ano yung pinaka-concern at saka yung complaint, sir? Ang complaint nung isa ng mga complainants natin, yung mga barangay officials natin, aside sa maraming hindi nagbigay sa kanila na which they think na mas qualified sila. Okay. Pero meron mga napaboran, mga nabigyan, na mga tao, sabi nila, allegation nila, yung iba ka mag-aanap, yung iba naman na hindi na dapat bigyan talaga, yung mga ganun. Okay. So kami naman yung nagtandak ng validation, na-found out namin na talagang yung mga taong sinasabi ng mga complainant na ganyan, nakatanggap naman talaga. Actually, kaabantay ko, no, ang update naman kay Teresa Bacolod City Police Office, ng Negros Occidental Police Provincial Office, nag-deploy in the deflection of police pa mo nang wala pa katapos, under training pa ni sila, no? Kina-interview na to si Police Lieutenant Gilbert Guerrero, ang spokesperson sa Police Regional Office 6. Abantay ko ron kung pila kabilog ang ari sa Negros, pila kabilog ang ari sa Bacolod City, pila ang tanan deploy din sa dalin, ano ning pinaka-function nila, pinaka-purpose nila, action and example nga. Okay, duga dali ang utot ang signal ni Kuanaw ni Action Jan Diaz, no? Pasigalobat si Action Jan ato ko ta signal sang iya sini ka signal mautot kung basi siya ning posisyon Action Jan. Yes, Action direct, no? Anyway, muna nang update karang bantayan sa ato tanan nga mga action. Nami sang peryempo na ton medyo kalagay ti mga time gid porti ka ginot sang Oktubre init kay Action direct ka. Sa naga-live coverage to sa may area ba porting paang mong amang tulo mga mga pananawan sa kainiton sang panahon. Porti sa kainit kalagay paghapon naman niyo sa nga gabi. Ako nato naman patsagan paling panaligad nga adlaw porting kapaang do hindi ka na mga habol ko magtulog ka kulang ang electric fan. Correct. Pawi gid sa Action ligad tugla-tugnaw. Taman ba paang ka kon ginot ang pamatsagan. Parang rin nyo, at least karoon nga gabi kung update nato ng mga nagkanadakpan, ari ko the record, nagtingwa kita na nga magpag-ibot sa mga polis, sa mga kapulisan. Sa sunod naman sang Bacolod Action, Eric, ang area sang police station number 4, 20 nadakpan nila, 6, 8 lang inanadakpan, station 7, may 22 silang nadakpan, station 10, mga 25, Station 8, 27, Station 9, sama ng iladakpan. Ang Station number 2, 17. Ito na kuha pang update sa 1, sa 3, sa 5. And so far, Action direct ko na concern natin 3. Ang manadakpan, wala nagasuksok sa face mask. Ang nag-observar sa social distancing. Action. May gabi lang kay Police Captain Armelin Vargas sa Station 10. Gamonitor ay. Oo, gamonitor ay kay Sir JP Drabla sa border ni Toxon Ereka. Nga nagapamati, boss si Kapitan Ricky Miares nagapamati man karon ni gabi. Ara sa? Oo, kap man gabi na nakapoy kita naka. Ara, no? Ara na. Man gabi makay sa Hendran sa Station 6. Condolences gali kay kay Police Captain Elmer Bonilla, no? Ay ngaw? Si Papay, I think. Action direct, no? Father yan, nagtaliwan? Oo, naligad nga minadlaw. Aha, iti condolences sa pamilya Bonilla sa pagtaliwan sang amay ni Police Captain Elmer Bonilla. Gani man, no? Nakita ko sa Facebook post, no? Nagsama naligad na ka-schedule kita tayo for interview. Kaya tinagingagaw sa emergency kay Papaya. Hindi naman nato, no? Condolences na sa, sa imo kag sa bilog nga pamilya Action Eric, no? Si condolences man sa pamilya Ramos? Otelo? Pag taliwan ni Toto Otelo Ramos? Gani, condolences na sir, no? Condolences na kay Otelo Ramos. Kaya iti, dala naman kurastang kabuhi korreksyon dyan. Gani, man, anyway, tito, avid listener man Oo, si Otelo Ramos, avid listener sa action na dyan. Gani, avid listener, condolences lang, no? Anyway, magina, importante, kundari, galong nakikita na, no? And, wala, mayong gabi man, nagapa-great dito nagapa-great kay Raymond Legaspi Pineda. Sang, ni kuno, sa Bukros, Dako, La Carlota, oo. Nagapatami ako dito kay Mama mo, na yung kuno kailan Linda Cruz. Ano? Nagapatami ako dito sa Action Direct, no? Sino? Si Raymond Legaspi Pineda. Ako na, patamyaw lang kay Action Eric, Mama mo, nanay, Linda Cruz man ang Rachel, of course sa Action Eric, no? Mayang gabi na. Ngayon mo ka-action naman ang pinakaroon ng sitwasyon rin sa itong kinakatapan. Dahil kita nga nagapaging
gangot sa ton nga mga pinaka-officialis ng syudad may kang tanan sa pagkabot sa pinalman ka mga returning overseas Filipino workers. Dili naman sa syudad sang Bacolod. Mga kaaksyon, pinakamaksyon balik na tipon sang patol kag tandaan. Isa sa marason sa pagtugas sa balatian sa lawas sa mong paguyang o kanang pagnubo sang aton immune function ang nahigko nga kolon kag ang hindi regular nga pagpagwa. Sa higko sa aton lawas ang may dako nga papel sa pagbaba sang aton immune function. Ang dapat naton imoon simple lamang mga kaaksyon. Pasugon kag pasanyugon ang inyo naman immune function na paagi sa adlaw-adlaw nga paggamit sang Super Fiber. Ang Super Fiber ang sa naman kadikaridad kagarantisado nga solusyon good aton matinduan naman ang aton na kolon o kung tinahay magkakson tandaan ang aton mismo tinahay mo gining ginaagyan sa aton naman ginakaon gani once may apektado dira kung nabi maguba man o kung may kumakakson influenza gidya perte bilog naton nga karawasan kag bayo magtatuga o kung nato tunahan pa sang atno nagkarelain nga mga balatian gani makakson mente na ron nga matinlo ang aton nga kolon mag-inom sang Super Fiber, the fast-acting colon cleansing para ka-aprobado sang FDA Philippines. Ganun pang dito magkaaksyon, magbakal sang Super Fiber. Ini mismo mahimo bakal sila ng mga klinika sa Life Extension Clinic amtang sa GA7 building tupad ginamang sang DHL tunga-tunga sa Dalan Burgos, Cagalo, Lacson, Surad, sang Bacolod. Rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz mula sa patrol sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat dyan sa positive report observation live sa Patrol 2 Crossfire Patrol. Balikan na sa aksyon John Diaz sa dugang niya sining aksyon balita. Ang observation report man ni Aksyon John Diaz kinadurong sa iyo sa karawas ng DTX 500 capsule. Sa imo sining pag-exercise hindi makalipat nga mag-detoxify o galiya ang pagtumar adlaw-adlaw sa DTX 500 capsule. Ang DTX 500 capsule katino ini sa ato sining dugo nagasilhig sa mga impurities kag toxins sa ato sining atay. Iniban ang nagabulig panubo sa imo sining blood sugar bangod sa organic compounds nga vicin, carotene kag polypeptide. Gani sa may mga taas sa kolesterol, mataas ang blood sugar tungod sa diabetes, para ini sa inyo, tumar kita adlaw-adlaw DTX 500 capsule. Magabi nila kay Mr. and Mrs. Lilia kag Ramon Taton, sa kay Mr. and Mrs. Remo kag Clarita Tampipi and family, kay Toto Clark Tampipi dira sa Gardenville Subdivision sa Barangay Tangob, sa kay Mrs. Edith Yanson Binoman, ang pinalangga nga iloy ni Mapisan Police Captain Wilfredo Binoman Jr. Hepe dira sa EB Magalona Police Station. Kay classmates Norico Isidirio may gabi, sa kay Cecil Castro, sa kay Jernans Josbel, uy sa kay Police Lieutenant Ryan Batadlan, congratulations, keep up the good work. Good luck sa imo nga mga sa imo sining assignment. Hindi ka man ma-assignment. May tayo kung si Police Lieutenant Ryan Batadlan rin na ma-assign sa Bacolod kasi Negros, no? Congratulations again sa kay Police Lieutenant Ryan Batadlan. Sa kay Ging Alib dira sa Country Homes Estipanaya, nagapaurok-urok man pamati sa aksyon Night Patrol Program. Sa kay Ludi Kagawad Peter Maymay Noble and family, happy listening. Dara sa may Dasmariñas Cavite, si Joseph Nabalitan Kasag, nagamonitor gid sa aton. Sa Qatar, si Elvis Burom, araman ka paurok-urok. Tamyo to dara ang dara sa may Abuanan, Bago City, blan. Pamilya Guanson kag Fernando sa Barangay Tabo Ilog. Pinatamyo ka mo ni Julieta Guanson Buenaventura. Sa kay Juan Roberto Nanet de Lioso Sr., sa kay Carmen Reyes sa Hong Kong, kag sa kay Manilma Terwil, araman ka porok-orok. Si Elizabeth Malaka Gamala, araman. So, talaga si Kagawad Peter Maymay Noble mo.
Si Andro Benedicto, mayong gabi dira sa imo. Sa Green Energy Solution, si Jeff Chavez. Si Ana Andrea Famuso. Check attendance lang. Maman si Nalds Parcon Ligarde. Sa Mansilingan, Pamilya Awing. Alin kay Sammy Roger Awing. Kay Franklin Di Malada, mayong gabi ha. Sa kay paring John Kakumarita Ronalyn Solinap. Sang RG Sol Roofing dira sa La Carlota. Happy listening. Sa kay Toto Roy Tayhopon sa Saudi, mayong gabi da si mo. Sa Vista Ligre Porok Torre, ara si LCD Doy Kokey nagamonitor sa aton. Si John Mati ginatamyogid ni Carlito Lukot. Toto Rodnel Bilaong and family, mayong gabi. Kamya ko dira si Clinton Palma. Upod ya si Papa, ya si Nelson Palma. Halin kay John Guanson Buenaventura. Sa kay PO3 Botol Presbytero and family sa Iloilo. Sa kay Albert Caluoy. Again sa kay Tox Lopez. Again, mayang gabi dila kag mayo lang nga pagpaurok-urok no. Kay Jennifer Sibunga. Sa kay Glo Chua. Ara sa kapaurok-urok. Tamya ko dira kapaurok-urok si Panoy Solinap. Si Crystal May. Kag si Alan Christian Solinap. Sang abkasalin kay Orabat Christine. Kay Mrs. Judith Calves Pamposan family. Sa kay Andro Benedicto. Sa mga listener natin dira si Pamilya Camacho, si Bunga Herman kag Udi sa Barangay Gimit La Carlota. Pamilya ka mo ni Al 5 de Nobyembre. Sa Manila, ara si Stephen Santillano. Pamilya Minosa, Tolentino, Sotabinto, kag Villa 4. Kinatamya ka mo ni Iliana, o Corneliana, Elizabeth. John kag Pretty Mahilom and family, mayong kabigid ha. Sir, ask ko tani kung ano patakaran kung taga Iloilo kami na dira ma-work sa Bacolod Negros ag weekly pauli sa Iloilo. Kung ako sa inyo, luto-lato nyo lang anay, guro ang kwan magbalik sa normal ang Bacolod, amo man ang Iloilo para di ko budaya magpuli-puli. Toto Sam Abada Di Vera, ha? Philip Laurente, mayong kabida, sa Sampaloc, Manila, ara si Marso. Jeddah Kingdom, Saudi Arabia, ara si Len Cantong. Si Alexis Wing Torre. Si Inday Blasada, mayong gabi kay Jorocel Haina Zamorada. Mayong gabi gid Mr. Mrs. Lonsky Di Dulo, sang Pojaira United Arab Emirates. Sa kay Louis Di Paula and family. Sa mga dungganon, boys ta, baga pamati sa aton. Sa Mansilingan, ara man si Lisa Calaugaw, na monitor sa aton, no? Sa Balgis Iteri sa shopping, si Jorami Balkin, kon Balgi, na monitor sa aton. Sa Makati, si Edith Jose Raman. Sa Victoria City, si Warren Sivalios. Si Jovelyn Nemenso Buenaflor, Araman. Si John Earl Obamos. Sa kay Von Carlo Di Paula. Sa Minoyan, ara si Vic Garcia. Salamat gid. Si Luz Fu. Sa handumanan nga monitor man. Isabela, si Jo Marie Bersamin. Joanny Mel, may gabida. Sa kay Marilo Alunan Ruiz. May gabi dira, no? Kag may lang dira nga pagpaurok-urok. Si Lairad Alvarez. Si Nelda Siguansi. Felicidad Petevilla, si Jam Jam, Kenneth Valencia, Rebecca Bacapagong, Buena Vista. Nonoy Gimapang, gapaurok-urokin sa ito, no? Pamati, Section 8 Patrol, no? Salamat. Si Maricon Taton Gargaritano, araman. Always kisalaga monitor sa ito, no?
si Kwandi, ara man nga monitor si sa Purisima Manapla, si Rayjan Tan Bilalun, si si Pare Rami kag si Mari Rats Milianada may gabi, no? Milagros Cesar Alit, sa kay Joe Fox di Pomoseno, Agustin Barayoga, Iboni Butser sa Germany, Fritz Di Chutso Hilado, Josephine Murillo Civil, sa kay Jess Garciada, si Julieta Colingco ga monitor man, no? Si John Lacson, ginatamyan ni Jocelyn Lacson da. Sa Bacoor Cavite, raman si Elizabeth Kiatson Sacario. Banako si Edwin Igka, ga monitor gid. Sa Pukatod Apayo, Chuchi Santillan. Si Shelma Catalan araman, si Rachel Galuyo, si Sanarawi Sinigaran, monitor si Cory Bidaha sa Kuwait. Purok Laurel Bansilingan, pamilya Hamilano, ara si Buyet Hamilano. Si Lidra Alpares, ara man sa Quezon City, si Esther Gallego, Amado Ladua Jr., Manong John Bilonyon family, si Jess Alto Ramor Moles, Ayan Fred Solas, haraman nga paurok-urok ko. Eli Guerrero, ay nga bigid kay Jinson Epson, Marites Mirada Ilya, Bambi Padernal, Omar Mola, kay Gracia Saga, Bundal Lothel, Jen Jaime, may nga bigid, Edith Josie, kay Sir Edwin Pinidan family, Bernadette Lacson, kay Diana Jonila Martinez, Maria Risa Balboa, retired Police Colonel Pasido Hintoleyo, araman si Tony Minyosa, gapaurok-urokin si Gerald Babaw, si Junior Alcantara, kapitan sa Barangay 12, sa kay Jocelyn Arisitiba Ulak, Nonoy Tamayo, Barry Colodo Itorseita Heaven, kag kay classmate Merly Dolido Magallanes sang Hong Kong, gapaurok-urok man. Balik kita when we come back, dugangan tangato sa Max Balita pagkatapos lang kato importante ka mga pahibalo. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon, padayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan.
prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsan anong nagkalintangan. Responsable na pagbalita, pagkain na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Pabalik diri sa ato nga pagpangalagad, may gabi dira sa Tugaf kag Marshall family sa Barangay Salvacion Morsia. Nadagabi ka pamatig sila lang pinagid sa mga taga-barangay 30 kay Terry Tugaf, halin kay Fred Tugaf Jr. Kay Eba kag Joel Sangko and Kids, may kabigid. Day Eba, musta na itong akong nga energy, vitamins. Do isa na lang to kaliso na bilin sa akon. Basi may ara ka da. Da mo gito naghatag kondisyon kag kapabako sa akon nga immune system. Day Eba Sangko da. Gabi to Joel da halong kamo kag hindi ka mo halaka randadi kag walda. Mga tamis boys da, Felix Garboy Dayo kag Alan Navales. Kapa urok-urok sila ang pamilya Mendoza da.
sa Bantayan, Kabangkalan, Pontevedra, kag Escalante. Kanan sila kanong kapurok-urok siling ni Dapoy. Ang gabi dira sa kay Sonia Bayra sang Purok Rosal. Mapuli. Kasi Iloilo. Galit tilo-tilo mo na guro magbalik sa normal ang biyahe. Ito ay pasabong biyahe. Ang fast crop mo. Ang roro. Kag ang ang fast crop naton. Ay pa biyahe. Sa manog inom, ti tsansa nyo na ni. Kay partially ginleft ang Lecorban sa Bacolod. Pwede kakabaligya. Pero, inom ka sa balay mo. Hindi ka pwede ka inom sa mga panghigad di garon da, ha? Kay dakpon ka nakapulis. So, pwede nakainom ang mga nagainom sang alkohol. Pero hindi kundi dito ka mo inom sa inyo balay. Mo nang klaro da, ha? Kay ginlift na ni Mayor Bing ang Executive Order, I think 37, ang Lecorban. Partially ginlift. So, pwede na kabaligya ang nagapulo panago sa pagbaligya. Kaya-kayagan, pwede na kamo kabaligya. Provided nga ang baklo nyo, dito kamo sa balay ninyo inom. Okay? Ang biyahe sang roro, again kag fast crop way pa, ma-materialize, no? Igaulat pa sila sa advice gikan sa National Interagency Task Force. Mani Lokyas da may gabi kay Mona Lisa Lapos Panagiton sa mga Panagiton family da may gabi gida. Lapit na lang ang Paul Energy sa John. Ma-open ka by pa June tumabot. Ay gali ka. Wow, lawig pa ba? Dula gining strength ko nimo. Katapat siniguro paho kundi santol. Ay mahuya manta. Oh. May gabi dira sa kay Nards Parcon Ligarde from Mandawi, Cebu. Kamunito sa pamilya ko sa Bacolod, shout out lang Evelyn Charmaine Mi Kalinaw, Brian JP kag Donya K Kalinaw. Alin kay Eddie Jones Kalinaw. Buena Vista dira Hacienda Aya Escalante, Pamilya Buena Vista. Alin kay Mara Buena Vista Pampag. Ay porte. Balikan ta si aksyon na John Diaz sa iya sining dugang nga aksyon balita. Sa iya sining report sa kay Sir Apayart Joseph Jada sa Santa Barbara Heights, Iloilo. May gabi ito si Mosera. No, sa kay Joseph Apayart, ako kay Apayart Joseph J. Gamonitor gisa sa aton galio. Ginatamyaw ko mandira si Tatay Ted Rihida kag si Baby Yuki halin kay Rona Trava Rihida ang panamyaw. Sa kay Toto Samuel Castillo Armita mayang gabi. Sa kay Barry Colodo Itor Saita. Sa kay Police Captain Wilfredo Binumanda ang hepe sa sang Ibi Megarona mayang gabi dira. Sa kay Andro Benedicto mayang gabi gid kag pamati sa barangay Pahanokoy, Pamilya Magalona. Alin sa kay Abeth Magalona. Kay Diser di Rioda Magalona mayong gabi kag mayroon dira nga paurok-urok sa Action Night Patrol. Sa kay Mr. and Mrs. Armando Cabilis and family, ara sila katutok sa atong sininga pagpangalagan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balik. Ito ang aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. There is Action John Diaz sa balik report. John, please come back. Actually, Pin 376 kaya mga bago ginamang nagadwar gikan naman sa Regional Training Center ng RTC 6 ang deployed diri karon sa may Negros Occidental Police Provincial Office kad sa Bacolod
Bacolod City Police Office. Ang natabo do'y aksyon Eric na 167 na ginpamtang diri sa may area sa Bacolod City Police Office samtang 222 kundi ko bagsala ang ginasay naman dito sa may Negros Occidental Police Provincial Office. Ining mga bago gilaman na gadwar sang RTC6 kabahin ini sang ila OJT ang ila naman nga pag-augment diri sa may BCPO kag Sonopo kay matabo sa ni direksyon kliwat naman ini sila nga ipang disperse or rather ipang deploy sa nakalain nga mga units sang kapulisan. For example, diri naman sa may Bacolod City Police Office ika-deploy ini sila sa napulo ka mga police station. Sa Nopo naman depende kung din sila i-assign action pero pinaka-primary purpose nila amo ni ang assist no ang action direct sa tanan nga mga functions ng kapulisan. Kay sunod diri kay Police Lieutenant Colonel Gilbert Guerrero ang tagba-bakon spokesperson sang Police Regional Office 6 nga tikinanda nila libuto ng tatlo operation, administration, kag investigation agod ilang sa may baluan kuno dira lang pila ka mga aktibidad kag anong mga ginaikotar sa mga kapulisan nga mga aktual na gidawrado mga active police gid action Eric. Part of the training sa atong kapulisan after the basic training sa training center. Will be the continuity of volunteer training or we call this FTX or FTT training program. Okay. Ang gusto mo sa training program, some of them will be assigned as staff doing the patrol and assigned under patrol section. Some of them will be assigned under investigation section. Some of them will be assigned under traffic section and so forth. They will not be completely considered as police officer in permanent status without this training program or without this volunteer training program or FTX ang tawag nila pag sila. Okay. So there are 396 newly graduates na patrol training and this is for the first time we said they will be deployed all over Balay Island. Instead, we equip first we already granted the first that they will only be deployed within Negros Island, Negros Police Office and Bacolod City Police Office. Okay. So this 300 plus, di sila sa Negros na sa Bongsoy, no? Yeah. Kanina ang pag-over sa training center to regional training service unit. This is national support unit that supervises the conduct of continuous training sa atong kapulisan na so sir, awat na po ni ang discretion kung sa diin sila i-assign ara na sa kagsa ka mga heads sang BCPO po, sir? Yeah, no, it's under the supervision of control of the regional training service unit. Okay. So, sila na siya ang supervise sa mga training. And then later on, for the completion of the training, tapos sa position ni action ganit that they will be monitor over into police signal office for the actual deployment. Actually, kabatian si Police Lieutenant Colonel Gilbert Guerrero ang spokesperson ng PRO6. So, subong ari na din sila, may formal turnover na kainas ng mga personnel dali naman sa may BCPO action direct. Pero wala pa man kita idea kung ano ang disposisyon diri sa ato naman nga mga kapulisan sa may syudad naman sang Bacolod action Eric, no? Anyway, karon nga gabi ang update diri gikan sa Israel Saranga mga 161 aksularek ka mga OFW amo ni ang ginalauman nga magapauli naman diri sa may probinsya sulad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental aksularek karon nga gabi ginalauman nila nga sakay ining mga persona sa sweeper flight gikan Metro Manila kag of course dira no malanding sa area mismo sa Bacolod Silay International Airport. So nagpanawagan naman sila nga team, especially sa action team on returning OFWs nga mabalik na naman sila ginakamtangan mismo kag wala to naman kung anong oras mag-aabot ining mga super flight action direct sa kay ining mga OFWs. Ang pamangkot kung bukas pa ang pila ka mga pension houses kag ang bulutuhan kung sa rin kinapatigayon ang ila orientation action direct. Problema. Ano mo lang ang pinakamabalita naman yung tipon sang patrol sa ginamang gabi. Mga gabi kasi sa Salvacion sang police station number 2 patrol car nag-monitor action direct karon nga gabi. Okay. Ano mga kasun, rekta diri sa Bacolod ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Sa sabitan sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio.
Radyo. Action! Night Patrol! Salamat dyan. Si Masaling report. May kapitulagli kay Russell Cabarles na bala sa Barangay Kamandag. Castellana. Kamusta dira si Tatay Nanay Sima kasi Tatay Bado Magallanes da? Sa Sendang Hilita, Barangay Kamandag, Castellana. Pre, good evening. Gwapo, gid sa outfit mo. Why, puwerte si Parimando Kabilis, no? Mr. and Mrs. Joben Pimentel and family sa Barangay Takuling, Araga Monitor sa Arisgado family sa Barangay Bata. Pamati gid sa aton haling kay Jonel Arias Gado, no? Monitor gid sa aton kag pamati. Toto Albic Poy Hinulan. Manandra mga pagpamati sa kay Toto Albic Poy Hinulan, my idol. Lo kanami para tsada ka nagkada, chimpo ko alang-alang nagid kaayo sa aton sining pagpangalaga to. Good night, ka. Sakay Ojor Limor o Tanerga monitor pa kag nagahingagaw pa sa sige ang yasining paurok-urok pamati sa mga security guard ka nagamonitor sa ato na kag sa mga miyembro sang Operation Tulong Task Group OTTG, no? Sakay Neil Zamora dira sa Manila, sakay Garcia Gigi, sakay Jonilet Akuyaba pamilya Baya sa Masilingan ka monitor gid sa ato, no? Sa Barangay Sumag si Rosami Sancho nagapaurok-urok gid sa aton sining pag pangalagad, no? Sakay Jocelyn Libon Dispoho, sakay Julie Derla Celestial Hongko ang monitor man sa aton kag nagapaurok-urok man diri sa inyo sining palatuntunan. Si Connie Delfrado araman kag si Ojor Limor Otaner sige ang sining monitor sa aton. Salamat gid. Kiss me goodbye, kiss me good night. Pagi sini parang nagsulat patrol program. Martes edisyon magata Kopiliti Polario. Balik ini buwas Miyerkules, same time, same station. Ato sa rin nga mapatrol unit reporters in action nga nagpalakad karong gabi. Action John Diaz, back to back sa piloto. Action Papang Nixon Tahom. News Center, Action ang Defensor. Technical partner sa Studio A, Broadcast Engineer Nelmar Madera, Backup Security Guard Tunog Banwa, back-to-back kay Security Guard Campaner, with IT expert Shell Elray Dotilios. Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Ciudad Sangbago, si Broadcast Engineer Bernie Bilacanas, ang Batang Suay, back-to-back kay Security Guard Rene Cordoba. Sa mga Station Manager, Action na Magbanwa, Production Chief, News Director Action Rex Cantong, ang iulagad ang Korman Action Night Patrol Program, Lunes, Top-Top, Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, nagkasaling adios, amigos, hasta la vista, ayaw magkalipat, antes magtulog, magpangamuyo. Sa iyo pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang Binuko Kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon
Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,
Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,
Isyu. Serbisyo Publiko. Aksyon laga. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon laga. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon laga. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon laga. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon laga. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon laga. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon laga. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon laga. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon laga. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon laga. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon laga. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,
komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:41. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Aksyon Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Miyerkules, pitsa 27 na bulan sang Mayo tuig 2020. Aksyon Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin, sang probinsya, sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente mahimo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyu, diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Ila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal, Presidente Duterte. Pabor si Councilor Nobero sa ginpalayag sini dapat may bakuna kontra COVID-19 antes magbukas ang klase. Contraceptive pills na sapuan sa ginapatihan kampo sa New People's Army nga natukiban sang Philippine Army sa nabukid nga bahin sa Barangay Buena Vista, siyudad sang Himamaylan. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Karon nga adlaw Miyerkules, ginapaabot magadesisyon ang National IATF angot sa paggalog sang mga restriksyon sa Metro Manila kag iban pa nga lugar nga ginpaidalom sa Modified Enhanced Community Quarantine nga magatapos sa Mayo 31. Ang desisyon sang National IATF ang subject pa sa approval ni Presidente Rodrigo Duterte. Sa televised briefing ginpahayag ni Presidential Spokesman Harry Roque, importante matutukan ang natawag doubling rate, ang critical care capacity kag ang sitwasyon sang ekonomiya. Sa karon, siyudad sang Cebu kag Mandawi lang ang duha ka mga lugar sa Pilipinas nga ginpaidalom sa enhanced community quarantine. Pananglitan na halugan ini sa pila ka bahin sang Metro Manila kag pila ka bahin sang pungsod Pilipinas. Ginasigahom naton nga disiplinado na ang aton sini mga kauturan nga sundon sa gihapon ang tanan-tanan nga mga paghalong para hindi pagidugang maglapta ining kagaw. Dapat tumanon ang social o physical distancing. Iban pagid nga mga ginapalayag pulisa sang lokal nga mga panggobyerno agod nga bisan paano amat-amat maghalog tub-tub kabay pa kaluyan nga makabalik kita sang una naton nga mga pangginawi. Nagapati kita, mientras tanto, wala bulong, wala baksin nga matukiban batok sa coronavirus, hindi gid kita makabalik sa normal naton nga pagpangabuhi. Nga panawag sini new normal, pero kinahanglanon pa naton nga pangitaon ang solusyon kung paano tapnaon, kung paano makatukib kita sang baksin batok sining karon makamamatay nga kagaw. Kabay pa, nga husto ang aton gobyerno sa paghalog sang tanan nga ginadilian sining karon pila ka mga pulisa nga ginapapanaog na sang aton gobyerno labi na gid sa mga local government unit, ihemplo ang Bacolod, may ara kita Korpyo.
may ara kita istrikto nga pagpatuman sang ginatawag naton pagsuksok sang face mask, istrikto sa social physical distancing. Kay kun basi halugan ini kag magbuylo ang tao bla nga daw binuyan sa turel kag magpinagusto. Hindi naton mapaktan may pila ka mga pungsod sa kalibutan nga ginhalugan, liwat, ginbultada sang kagaw, ginigo sang second wave sang coronavirus. Kabay pa nga hindi ini matabo dire sa pungsod Pilipinas. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:46. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo bakulog man sa gihapon padayon aksyon radyo bakulog saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang hinadang piligan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang piligan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kaintangan responsable na pagbalita pagdayon nga ipalak na malasig pero sigurado aksyon na may dalang pagpalanggan
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:52 na. Kamusta na kamo? Morning, morning. Kamusta nga ton kaagahon? Karon nga adlaw, medyo mabulubugnaw gawa ang huyop sang hangin. Kung sa bagay, tigulula na gid man bulan sa Mayo, tubtubulan sa Hunyo. Ang ginapangabay naton nga ang bagyo ya hindi ginaton mapunggan kay tag sa katuig sobra 20 gid ka bagyo ang nagasulod sa aton pungsod. Kinaugali na ina. Kamusta ang aton mga dalanon? Kamusta ang aton mga merkado karon nga kaagahon? Kamusta naman ang mga presyo sang nagapanguna nga balaklon sa merkado? Inatanan ang mga sitwasyon sa siyudad sa Bacolod subong man sa mga merkado. Idulong ina sang aton patrol. Balita sa patrol. Upod kay Aksyon, Alvin Graba. Aksyon, Alvin. Aksyon, Fred. Good morning. Bukas na ang Burgos Public Market kung isda ang pagpangitaon o tanon kag iban pa at diri na subong sa area sa Burgos Public Market kay bukas na para sa mga pumuluyo aksyon na Fred. Ang sitwasyon sa mga dalanon sa syudad sang Bacolod, this time action Fred masyado pagkatawhal sa piyak sini nga masanaaw na no ang aton sining kaagahon para sa aton sining mga kauturan. May pipila ka mga salakyan di pasahe sa karon ang matamat sa pagbiyahe. May iban pa diri estilo sa tricycle nga nagabangga man action Fred sa may bangga patio wala gahulat din sila sa mga pasahero nga pagpanaog sa pribado o kung pampubliko nga mga salakyan para mandulong sa ilasing yatag sa mga destinasyon. May iban man diretsyo rekta sa may area sang bus terminal. Now, ang dalanon action Fred sa kabilugan sa sining nga kaagahon masyado pagkatawhay. That is why sa ato sining mga kauturan extra gate nga paghalong. No? So, diri nakita action Fred presyo na sa merkado ang pinakamadamo subong bala action Fred. I don't know kung anong menu para sa imo subong nga aga, pero may balarete action Fred damo-damo bisan diin ang balarete action Fred. Dagko nga mga balarete kay Pari Junior. Nyor pila subong ang balarete sir? 200.
200 ang kilo sa Balariti. Ang sa kabilog ni Action Fred, I think, hindi ko magsala, tag 3, tag 4 ka kilo ang isa ka bilog. May ari man diri Action Fred nga available man. Anong kung kay dalagko ni siya ho? Ang mga Balariti. Si Dudong, pila subong ning banglos ta subong? Amo niya po per kilo 200 to 190. 190 to 200 kay dagko ni siya no? Oo. Ang isa ka bilog ni dong 3/4 o 1 kilo. Mga 3/4. 3/4 no? O isa ka bilog pa lang ni Action Fred 3/4 dagko ni siya mo. So mayara ni tatlo duha, mayara man diriya duha isa ang kadagkoon sa mga isda available. Dari sa kay Maymay Action Fred, dabaw Balariti mangyapon sa kay Maymay, damang Balariti subong may. Ang available sa kay Maymay pagid ang marot, no? Pare, pila ang marot subong? 160. 160 ang marot, no? Available man sa imo si Lubo-Lubo. Hindi gid madula sa imo si Lubo-Lubo, no? Pila subong? 140. 140 Lubo-Lubo, pero fine na siya Action na Fred, butsing ganon tinlo ang klases ang Lubo-Lubo. Saktuhan lang gid ni siya Action Fred, hindi ka na balaya siling biyang tinluan mo pa antes lutoon o kung si parar mong dagko gagmay, kuridas ni siya, gagbay ni siya. Diri man Action Fred, ang available man kapangita ko sang kagina ang panalagko bala pagi. Why gid sa may nakita nga pagi subong. Ang available subong ya ang Blue Marlin, no? Ang Blue Marlin pila subong ya pre? 400 subong ang Blue Marlin. Pero of course si Tabas hindi gid madula sa iya subong. Si Tabas pare tag pila? 250. Amo ning presyo, no? Steady pulse lang ko, no? Hambal ni Parinini, no? 250 ang presyo sang Tabas, no? Subong kaagahon. Luwas diriti may mga available man direction Fred, no? Locos, pwede ka bakal nga available nga locos subong kay Madam. Ma'am, pila subong locos ta Madam? Pila ning locos? Ano tawag ni? Locos. Pero anong tawag ta sining nga klase? Baby pusit. Baby pusit. Baby pusit. Oh, yes. Si baby pusit ang pila? 200. 200. Ang nagabaligya? $1. Baba, dollar Dollar ko na siya subong. Baby pusit, 200. Pero ang kabaligya, dollar. Kadlaw tamon din double section Fred aga pa, no? Pero mas maayo man diri. Kay mga pakinason subong available. Piho na gini Action Fred kay kalabanan nga naga-deliver sa mga pakinason. Ang area naman sang EV Magalona. Pero at least importante direction Fred temprano pa para sa ato sila nga mga kauturan gusto makatilaw gid, no? Sang Kanami turns, no? Sang Punaw, Kasag. Ang Punaw tagali Madam tagpila? Tag 100 ang kilo. 100 ang kilo, pero babakal ko yabi, tinumpok yabi. 20. Tag 20? Oo. Wala nylon shell? May nylon shell kita, Madam. Wala. Why so amo niya sa nylon shell kay kumera manggid kuana na sila. Wala sila na panagutan mo ko ay kaiwat na sila nga daan ng ilang species. Dapat padamu gina sila nay. So Action Fred wala ginapahanugutan gali, no? Kay dapat magdamo kay jutay na lang species niya sang nylon shell. Ang kuan man madamo ang inintalabaya? Ang talaba ang baligyan namon tag 20 tumpok. Oo. 350. 350. Oh, mayara man bakal kinilo, tag 30 kilo, ginapili nila ang dagko. Kung sa Action na Fred, lain na siya ka klase. Kung iba niya dagko, kahangay isang ilog. Kunti daw ka chinelas ka bata, isang amanang kadagkoon. Mayari man diriya subong sin Action Fred regular. Ang talaba, no? The best way pamahaw ang kuan ni sa Action Fred, ang kasag. Pero gagmay ni siya nga klase nga kasag, no? Tag pila ang kasag ta? Tag 100 ang kilo, pili na siya tambok. Amo na sa panawag namon SS na siya. SS. Oo. Bali, small size siya kay reject na sa mga naga-picking bala. Oo. So
putsing ganon, kung reject siya, amo na yung pang-merkado naman. Oo, pang-merkado. That is why, no? Kung pero iba niya mga dagkog, idya. Ang mga lagkog, dati, mahal na siyang iyang baligyan ay. Kailan naman ang presyo sa lagkog mo. Ang green shell ta subong, oh. Ang green shell ko may-ari kami nga dala, halin sa Sarabia, ang baligyan naman niya sa green shell, ta 120 lang yun na yung kilo. Okay, pero kung napanitan na, ano niya, tahong niya? Ang tahong, tag 50 ang kilo baligyan naman. Tag 50 ang kilo. Kahapon to, auction Fred, kanami isang sudan tabla. Ginbutangan sang gabi ang iling bagungon. Oo, tagpila ganin si bagungon? Ang kilo sa bagungon, baligyan naman, 40. 40 action Fred, no? Ang bagungon. So, ang ni action Fred, ang pila ka mga presyo sa karon. Naglabay kita dito man kagina sa kay Bibit. Ang kay Bibit, subong ang iya sininga lagaw. Ang presyo action Fred, kampiyon man. Kay puro bahay, panagat siya klaseng lagaw. Ang panagat action Fred nga lagaw, kabili man sang 380 per kilo. Pero dagko ni siya nga klase sang lagaw panagat siya, no? Kaga iban pa amuning available kaga presyo koron sitwasyon man sang baligyan ay sang presyo sang isda diri sa area sang Burgos Public Market. Ini ginadulong man sa inyo sang CL-Pito-Pito. Ito'y may 26 milligrams nga vitamin C. Nagapapaskol sang immune system. Agad isway likawan man ang peke, no? Nga CL-Pito-Pito nga nabutang sa mineral water, plastic bottle o kung lapad bottle. Ang CL-Pito-Pito mapakal sa mga butika o kung parmasya malapit sa inyo lugar. Basta't laking CL-Pito-Pito, laking panalo. Pagka sa patrol with aksyon na ni Kiraw, ang aksyon nyo, aksyon, Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:02, mga presyo sa merkado. Anong pamahaw nyo da? Subong na pulo pangita sa ginawa ko daw kanami luto putsiro, no? Nababakal isa ka kilo baboy, nga may tulaan para may sabor-sabor, bakal ka saging, kamuti, pitsay, paitan, ba? Ang manamit nga ipares ni insalada bla ning langka, damo gata, sos. Daw amo nang kinapulo pangita sa ginawa ko karon nga kaagahon. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:03 na. Padayon ang libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon sa Life Extension Clinic. Alas 9 sa ngaga, tubtob alas 3 ang takna sa hapon. Amo ni inyo kahigayunan nga makapakonsulta libre sini nga panahon nga kadelikado sa COVID-19. Kinanglan nga check-upon ta permi ang kondisyon sa aton lawas. Dira sa Life Extension Clinic ang ginagamit nila standard gid kag acceptable nga pamaagi sa medical consultation kay puro eksperyensyado nga mga medical doctor ang naga-clinic dira. Importante gid nga makabakal kamo sang ila produkto. Mabakal sa Life Extension Clinic ang pinakasikat, pinakamapatihan nga vitamin hormone. Ang vitamin hormone nga rekomendado sa mga medical doctor. Basta gani ginarekomendar sa mga medical doctor, ang buot silingon maayo klase na. Kay bisan sa iban nga kapungsuran ang panawag sini Super Life Extension Vitamin D3. Nagakakas sa balatian nga nagtapik sa aton kalawasan. Ang Life Extension Vitamin D3 mabakal ninyo sa tanan nga sanga sang Sincer Drug Store, Negros Grace Pharmacy, kagalos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Dire sa Bacolod, ang Life Extension Clinic aralang sa GE Esteban Building, Lacson, Burgos. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:04. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini.
labanan ng banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:07 na. Oy, sa aton mga kauturan, extra nga paghalong, hindi lang sa COVID-19, kay bagod tig-ulula na posibilidad mag-aatake naman ang mga lamok nga magadala sang balatian nga dingge. Amo ini ang balantayan ta. Hindi lang kay COVID-19, bantayan taman ang balatian nga dingge kay makamamatay man ini nga klase balatian nga tugas sang pagkagat sang lamok. Basta tigululan gani madamo nga balatian ang nagatuluhaw. Hindi lang gani COVID-19, hindi lang dingge, ara man ang pila ka mga pagpangtrangkaso, hilanat, ubo, sipon, kag iban pa. So, ang bantayan ta, damo-damo na. Ang COVID-19, ang dingge, kag iban pagid nga pamalatian. Tugas ining pagkulokambyo sa panahon. Kaya ti, medyo nalipatan ta na, nga may dingge gali. Kaya ang aton konsentrasyon na sintrogid sa COVID-19. May mga nagkalamatay sa dingge, pero hindi ito man kadamo ikumparar sining COVID-19 nga nag-utas ang kabuhi sang linibo-libo na sa bugos nga kalibutan. So halong kita, no? Kaya hindi lang COVID-19 subong ang nag-arangka lakip na ang dingge kag iban pa nga pamalatian. Amo inablang nga sa tion sang kahimtangan subong nga kapigadoon ga arangkada pa ang mga balatian. Damo sang pila naton ka mga kauturan ga pangakroy na sumong magagmay nga mga negosyo kaga iban pa. Amo na nga kabudlay. May nalan na kung kaisa nga gasudan kita bisan uga balingon lang, bisan kung kaisa gasamo lang kita mantika, basta wala lang sang balatian. Kabudlay gid kon may balatian. Nablang ang tanan mo nga oras ginausikan mo, alang-alang mo bayaan ang pasyente mo, kinanglan mo man ang kwarta, tiyan mo ni subong nga galaming at pa kita sa aton ekonomiya.
Kaya ginabuo subong sa gobyerno ang tanan nga matipon niya nga pundo, ang tanan-tanan nga mga donasyon kag iban pa, kag ang mga SAP nga ni Special Amelioration Program ginabuo sa aton mga kauturan nga nawadaan trabaho nga igo gid sining COVID-19. So halalungan ini nga mga binulan bulan sa Mayo, Hunyo kag sa iban pa nga mga binulan nga padayon nagabubo ang ulan. Amo na siling naton pag-abot sa bulan sa Hunyo ti mata-mata na Agosto kag iban nga mga binulan sa diin nagatupa naman ang mabaskog nga ulan kag mabulubagyuhon nga panahon. Amo na siling naton extra nga paghalong kay ginalikupan kita sang pamalatian. Puerte, no? Nablang wala kag tuod, wala kay lisuan, puro problema lang. Liso ka di COVID-19, liso ka sa piyak may dingge, liso ka sa piyak kapigaduhon. Ay, oo, san o pa kita makalampuwas ini. Amo nang siling sang katigulangan nya kun may kalalatan pagkatapos sina may araman nga kasanagan. Sa likod sang kadulom ko no, may kasanag man. Galing san o. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:11 na. Mabalik kami. Dugang nga balita kag mga isyo diri pagkatapos sang 5 minutos nga paid program. Standby. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolog man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolog saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang piligan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang bituon Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Madayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadang piligan Padayon aksyon radyo Una sa
balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sabisan at mga kahitangan Responsable na pagbalita Pagdayo na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Pagdayon Aksyon Radyo. Pagdayon Aksyon Radyo. Pagdayon Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:17 na o kapi-kapi na kamuda. Dr. Alfred's Green Coffee with Stevia Extract. Namin ni siya wala kalamay, natural sweetener lang. Makabulig papaalerto sa atong lawas kag paminsaron kapangapi ng bugos nga pamilya, healthy pagkamutanan. Mayo ini para kay lulo, lula, nanay, itatay, lakip na sa kabataan. Hindi ka mo magkabalaka. Kay non-acidic, non-addictive ini nga kape. Ang Dr. Alfred's Green Coffee, gintunan ini sa mga scientifico dito sa Amerika. Dito lang ka na-discoveryan nga kung berde pagaling kape, forte ka powerful sang yan natural antioxidant. Loaded pa siya sang phytonutrients, panawag sa iya natural colon cleanser. Kay kung matinlo ang aton colon, malayo kita sa masakit. So kung hindi ka kaitsar, 1, 2, 3 kaadlaw, abyan, hilo na ina sa aton lawas, pagwaon mo ina. Ang mahimo naton para maka-enjoy kita, kape-kape kamo, sang Dr. Alfred's Green Coffee, ga-enjoy ka sang saborya, makibot ka lang, mangin best friend mo na ang comfort room. Dr. Alfred's Green Coffee, mabakal sa tanan nga sanga sang Sincere Drug Store, Wakong Chinese Drug Store, Consuelo Drug Store, Cheers and Orway, sa second floor sang Lopez Araneta, kag tanan nga drugstore malapit sa inyo lugar. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:19 na, preparado na ang kasimbahanan na suno sa Catholic Bishops Conference of the Philippines pananglitan nga pahanugutan na sang IETF nga magbalik ang mga misa sa mga kasimbahanan, preparado na sila. Tumanon man nila ang tanan nga mga mando sang aton gobyerno. May ara mga pagsulundan nga suksok agid Pismas, no? Pero suno sa CBCP mayo man sila nga ang pare hindi lang magsuksok sang face mask kay isama lang siya mo ngara sa altar niya sa kristal na gabi ang pasuksokon sa face mask. Demo ini ang pila ka mga paghanda subong sang mga kasimbahanan. Kay ti ang una nga palayag nga hindi gid pwede makatipon-tipon, pwede lang kung may misa gid man napulo ka tawo lang ang pwede makatambong,
ti may ayo man ang pila ka mga kasimbahanan, bisan 50% na lang ang pwede makatambong kag i-observe lang ang physical distancing. So, angan nun ta kay gaamat-amat naman mong halog ang aton sini gobyerno sa pila ka mga ginaayo sa aton pila ka mga sikta, pila ka mga sektor sa aton gobyerno. Ayo sang kasimbahanan, ayo sa magagmay nga mga negosyante, ayo sang pila ka mga sektor nga halog-halugan na ang pila ka mga pagpatuman sang pila ka mga pag-andam, paghalong batok sining COVID-19. Tiga ayo gidang simbahan nga kun may mo tugutan sila. Gayo man ang mga tumuluo, gayo man ang mga sumilimba nga kun may mo ibalik ka. Kag tundon lang kung ano ang mando kag mga paandam sa aton gobyerno nga para hindi maglapta kag matapna na ini ang COVID-19. Do ano bla kadako sa wabulig sini pananglitan na be, may baksin nga matukiban kag mauntat ini. Do ano kalipay sa aton pumuluyo nga makabalik kita sa kinaandan naton nga pangginawi nga matawagid normal na nga pagpangabuhi. Bisan panawag sini new normal, hindi kita gyapon makabalik sa normal nga pagpangabuhi mintras tanto nga ara pagpamahog, mintras tanto wala bulong ining coronavirus. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:22 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ang makaksyon ng mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gudmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon! Aksyon Radio! Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:25 na. Mabalik kami. Dugang pagid nga mga balita pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Agapasang banwa, mabugaw na hangin, agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolon kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nagkalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
pasang banwa, mabugnaw nga hangin. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:31 na. Happy birthday lang nga kay Joy Rachel Salanga Kalugod nga nagahiwat sa iya kaadlawan karon nga adlaw. Dire kita, balita naton sa City Hall, si Councilor Novero nagapabor sa palayag ni Presidente Duterte nga dapat may bakuna anay kontra COVID-19 antes magbukas ang klase. Balita City Hall. Detalye sini upod kay Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead. May kag-action, Fred, ginaabi-abi kag suportado ni Bacolod City Councilor Renisito Novero ang damlaglang palayag ni Presidente Rodrigo Duterte Action, Fred, nga wala sang klase kung wala sang vaccine kontra COVID-19. Kung madumduman si Novero nga nagapungko bilang chair sang Committee on Education sa Konseho ang nag-author Action, Fred, sang resolusyon nga nagapangabay sa Department of Education sa Gobyerno Nasyonal nga kung mahimo ipaiway ang pagbukas sang klase sa maabot nga Agosto 24 bangod sining pamahog sang COVID-19. Sa interview sa Action Radio ginpahayag sang konsehal ang palayag sang presidente suno sa Action, Fred ang nagabuot silingon nga nagakahangawa man ang chief executive sa seguridad sa mga estudyante kag manunudlo. Ginalan to Action, Fred ni Novero nga handa ang presidente nga tun-an ang mga practical kag scientific nga mga pamaagi para mapadayon ang edukasyon nga wala sang pamahog o kon peligro. Bangon sining Development Action, Fred, suno sa konsehal, plano ini nga magpatawag sang pagsinapol upod man ang mga miyembro sang local school board sa Bacolod City para makahimo man sang mga suhestyon nga ipadala dito sa gobyerno nasyonal nga pwede ma-adapt sa educational system sang Pilipinas. Yeah, well, first, nagpasalamat ko si Presidente for listening to our pleadings, no? Nagapatyag sa, in other words, man, kasubong sa aton pagpatyag, nagkakangawa man sa kasubong sa aton pagkangawa, for sa aton seguridad sa aton mga kabataan. Nabatian si Bacolod City Councilor Renisito Novero. Sa sininga matinion, dapat doblehon nato ng paghalong sang aton ikaayong lawas. Agud malikawan ang mga masakit, dapat epektibo ka food supplement ang aton ginainom. Rekomendado ang Santon Plus Gold. Mas gin panami kag mas gin pa epektibo bangod mayara ini sang extracted nga mangosteen, balunggay, margoso garlic kag spirulina. Ang Santon Plus Gold mga kaaksyon, epektibo nga makabulig sa may mga diabetes, hypertension, inflammation kag iban pa. Santon Plus Gold mabakal sa mga butika. Akon man gina-recommend ang Life Extension Coffee Mix. Start your day right mga kaaksyon. Pagi sa pag-inom sang Life Extension Coffee Mix, ining pinakauna nga kape nga mayara sang vitamin D3. Ang Life Extension Coffee Mix ang mayara sang healthy nga mga ingredients kang isang mangosteen fruit extract kag grashi mushroom extract. Ang Life Extension Coffee Mix ang mabaka sa Life Extension Clinic sa GA7 Building, Lacson Street, Bacolod City kag sa mga butika. Basta kape, mag-Life Extension Coffee Mix na with vitamin D3 na kita. Ang kaaksyon niyo sa Bacolod City Government Center. Action Dale Salazar, una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:34 na. May mga pamangkot diri ho. Nya pwede na bukas na mga parlor kag barbershop, wala pa. Wala ton tanay nga magpapanaog sang mando ang aton local government unit labi na gid dire ang syudad sa Bacolod. Wala tonta kon ano ang palayag ni Mayor Bing Leonardia. Kay pero gahalog-halog na. May mga ara na nga patibaan nga pwede na. Gayo ining mga parlor, ining mga salon, ining mga barbershop nga kun mahimo makabukas na sila. Kay gala lalae nagi kuno. Ang pila naton ka mga utod, wala nagit pala nga buyan. Inablang naga-manicure, pedicure, nagagunting sa buhok ka. Kag kung ano pa dira, make-up kag iban pa. Nyalain gid ang sitwasyon subong. Daw pati bakal bugas, daw wala na. Nga amo lang ini ang ila palangitanan. Pero, hulat-hulaton ta. Kaya may mga ara na, daw medyo masanag-sanag na. Nga daw ibalik na ini ang ila sini trabaho para adlaw-adlaw may ibakal man bala
kilo-kilo nga bugas sudan, kag subong man pulo pamahaw sa ila sini kabataan. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:36. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang hinagang piligan padayon aksyon radyo Pagkolon kag Negrosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Magbakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan responsable nga pagbalita pagdayon na ipalagnan malasig pero sigurado aksyon na may dala pagpalanggan Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe
nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampingan padayon aksyon radyo Bacolod kag Negrosanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:44 na dire kita contraceptive pilso na sapuan sa ginapatihan kampo sang New People's Army nga natukiban sang Philippine Army sa nabukid nga bahin sa Barangay Buenavista, siyudad sang Himamaylan. Detalye sini upod kay Aksyon Brian Morden. Aksyon Brian, please go ahead. Mga aksyon na Fred na tukiban sang Philippine Army in isa ka ginakabig nilang kampo sang New People's Army dira sa area sang Barangay Buenavista, siyudad sang Himamaylan. Mga bukid-bukid din nga porsyon. Sunod diri kay 303rd Infantry Brigade Commander Colonel Inocencio Pasaporte. Yan mo ning result action Fred sang padayon nila iyang kampanya kontra sa mga katapos ang NPA. Na tingala lang to si Pasaporte action Fred kay may ara sa mga contraceptive pills iya nga naabta nila dito na butang sa isa ka bag nga ginapatihan diri ang tag-iya amo gid ang NPA kag base ginagamit nila ini sa paggamit man kuno sa mga kababayenhan nila nga makaupdanan dira para makighilawas action Fred ina palayag ni Pasaporte. Yung una doon may kunting firefight so may mga naiwan na gamit so ang very significant do sa mga belongings ay may mga contraceptive pills may mga nakuha so napagawa na mo na sa release na may mga mo ng mga na-recover dito sa area so magluwas sina ginalauman sina diri nga base may ara pagiliban sila nga kampo dira nga ginapuy-an or ginatiniran or ginalekturan sa ila sini nga mga kaupod abi nga padayon karon nga ginapangita pa sang Philippine Army Action Fred. And may panugyan diri sa Pasaporte sa mga ginikanan nga inyo sini kabataan dapat bulubantayan gid kundi nagalakat anong lisensya kay base mabiktima sila sining nasambit iya nga miyembro sang New People's Army. Inang balita ni Section Brian Morden nga report una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon
Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:47 na. Nanugunan lang ko, no? Kung tani, kung bisan paano, abuning sitwasyon ta sumong, kung may ara tani nga pagpakiginunanon sa kalinong bala, may untatlo po kung tani, nga daw hindi madugang-dugangan ang aton problema, no? Kaya kung matawhay, medyo makahatag pa niya isang dugang man nga serbisyo sa gobyerno ti subongya, medyo may jutay nga kadilikaduhan kon sa kabukiran ang paghambalan bangod ti wala na untatlo pok wala na negosyasyon posibilidad base kon magkinit-anay ang Philippine Army kag New People's Army ti ginasigahom naton padayon ang ining kwentuhan ay kag ti nagakabalaka kita nga dapat mag-isa anay temporaryo bangod sa problema karon yad medyo may jutay nga kadelikado sa kabukiran. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:48 na mga blatter entre pagkatapos ini. Pito ka importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:51 na, CL77, 26 mg vitamin C, isa sa nagapabakod sa aton immune system, gapabakod sa aton lawas para dipinsahan kita sa anuman nga pamalatian nga magtapik sa aton kalawasan. Kinahanglan tani labi na subong nga nagapang-igo gid ang COVID-19.
CL77 pero sigurohon ta nga original ang aton mabakal. Di kadamo sa nagasunod kay man epektibo siya mo. Amo na nga ang piki galapta. May gabaligya pamalay-balay, may gabaligya ang nabutang sa mineral water, may nagabaligya ang nabutang sa butilya plastic, may butilya sang lipid, delikado, piki kabyanan. So para makabakal kita original gid nga CL77, bakal kita sa mga masaligan nga butika o kon parmasya. Inaya sigurado, orig ina nga CL77. Laking CL77, laging panalo. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:52. Pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa patrol. Kita kay Action Alvin Graba. Action Alvin. Nagnubo na action pred ang dinakpanay sa violation sa face mask kag social distancing. Pila na lang? 96 na lang action pred. Client. Oo, kunti nagligad to may 300, 400, may ara man niya sub 3 ka digits, subong 2 na lang ka digits. Pero 96 action pred, no? Amani ang nakabayular sa Executive Order number 35 diri sa syudad sa Bacolod. In fact, action pred may pila ka mga backup stations ang zero man butsing ganon may ara man iba nga backup stations nga jutay lang gid kaladakpan, especially diri sa downtown na area sa station number 1. Tatlo gid lamang ang nakaladakpan action pred nga wala nagasuksok sang face mask. DC Utso sa police station number 2, isa diri minor de edad dakpan man nga nagalagaw wala gasuksok sang face mask. May 5 sa station number 3, while sa police station number 4 amang medyo damo-damo jutay. BNT Kabilog 20, police station number 6 tatlo action pred dakpan sa area naman sang barangay 40. May nadakpan man sa area sang barangay o kung sa police station number 7, 21 ang nagkaladakpan. Ang pinakamadamo subong action pred station number 8, sa station number 8 covering Pahanukoy, Tangub kag Singkang, BNT 9 tanan action pred ang nagkaladakpan wala nagasuksok sang face mask. Majority na wala nagasuksok sang face mask, pero in terms ng social distancing wala sang record action pred. Station number 9 action pred gani 0 kung dinakpanay sang kung wala nagasuksok sang face mask o kung social distancing kay tutok nila subong ang investigation sa shooting incident na tabo kahapon nga adlaw. How much more action pred kay 167 ka mga pulis nga FTP training on the field diri man diri sa area sang syudad sa Bacolod. Another numbers ni siya 167 amo nang iga fieldman sa pila ka mga major roads diri sa syudad sang Bacolod. Mga police ini siya action pred on field training program. Balita report sang patrol ginadulong sa inyo sang Dr. Alfred's Green Coffee fortified with mangosteen, santons kag stevia. Makabulig agud ma-prevent ang colon kag ginapagwa pa ang hiko sa tiyan agud maligaw kita sa balatian. Sa Dr. Alfred's Green Coffee nakapangapi ka na, healthy ka pa. Be fit, be smart, be healthy. Take Dr. Alfred's Green Coffee. Rekta sa patrol with aksyon na ni Kiraw ang kaaksyon nyo. Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:55 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Labanan ng banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin.
O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Aksyon Radio Philippine Standard Time on minuto na bilin mapangot kita sa takna lasais standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasais 1. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Dunkin' Donuts, pasalubong ng bayan. Gikan sa News Centers ang Aksyon Radio. Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangunang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sa Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dove nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa ato nga panguna nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, partial lifting sang liquor ban sa Bacolod ginpanugutan na ni Mayor Bing Leonardia.
Panibago nga kaso sang pagpatay sa isa ka negosyante dapat padalman sang kapulisan suno kay Vice Mayor Familiaran. Sa balita nasyonal, ginalgar overpriced nga protective akong personal protective equipment ginapaimbestigahan ni Presidente Duterte. NTC ginapabasura sa Korte Suprema ang hirit nga TRO sang ABS-CBN. Mayong aga Bacolod, may aga bilogabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw, Miyerkules, Mayo 27, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabad. Kag-Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal pagkatapos lamang sa Ikaw na ang ginapamati ang namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod sa Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 6 minutos na nakaligad sa tak na ang alas 6. Detalye na sang mga balita lokal. Ginpanugutan na ni Bacolod City Mayor Evilio Leonardia ang partial lifting sa ginapatuman nga liquor ban sa syudad kag gitpasugtan naman nga makainom apang dapat lamang sa sulod sang balay. Sa Executive Order No. 37, Series of 2020, mahimo na nga makabakal sang ilimnon ka nga isang wine, beer, kag iban pa nga alcoholic drinks ang Bacolod nun. Apang pagbakal mahimo lamang pasugdan umpisa alas 12 sang udto, tubtob alas 6 sa gabi kag dapat magasunod sa social distancing kag iban pa nga mandatory health protocols. Dugang pa, ginadumili naman ang pag-inom sa mga restaurant, bars, convenience stores, kag sari-sari stores. Sino man nga marakpan mga patubang sang kaso kriminal sa paglapas sa Republic Act 11332 ukon ang Mandatory Reporting of Notifiable Diseases and Health Events of Public Health Concerns Act kag posible revocation sang business permit sa establishmento. Ang executive order nag-epekto ini umpisa Mayo 25 tuig 2020.
Dapat nga padalman sa kapulisan ng investigasyon angot sa pagpatay kay Randolph Domingo, ang negosyante sang baboy nga ginlothang kahapon Martes sa Dalan Araneta, Barangay Sumag, Syudad sang Bacolod. Suno kay Bacolod City Vice Mayor Elcid Familiaran, mas maayo nga matutukan kag lantawon ang tanan nga anggulo ilabi pa nga naka-recover sang key J9 machine pistol sa compartment sang salakyan sang napatay. Nagapati si Familiaran nga may madalong pa nga motibo ang pagpatay, magluwas sa background ni Domingo nga napreso matapos nadakpan sa buy-bust operation sa Barangay Banago. Nag-apilar man ang vice-alkalde sa pamilya nga magkooperar sa kapulisan para sa kasulbaran sang kaso. Sa piyak sang sunod-sunod nga kaso sang pagpamatay, ginpahayag ni Familiaran nga generally peaceful ang syudad kag Negros Occidental tungod mas magamay lamang ini kung ikumparar sa iban nga probinsya. Hindi na ipaidalong pa sa autopsy examination sang pamilya ang bangkay sang isa ka negosyante ginluthang kahapon sang hapon sa Dalan Araneta, Barangay Sumag, Syudad sang Bacolod. Suno sa kay Annalyn Domingo, asawa sang ginpatay nga si Randolph Domingo, luyag sini nga matawhayan ang pamilya sa piyak sang kalisod sa pagpatay siya nga bana, rason kung nga nagdesisyon na lang ini nga hindi na pagpadalman pa ang kaso. Ginlaragway ni Domingo nga mabuot kag mabinuligon ang iyang bana. Mahimo suno kay Domingo nga hisa kag negosyo ang rason sa likod sa pagluthang sa iyang bana. Ginaako man ni Domingo nga sadto nadakpan ang iyang bana matapos madalahig sa illegal nga droga sa nagpadulong ini sa puluyan sa iyang amigo sa Barangay Banago sa din panahon akong tiyempo man nga ginkasa ang isa ka buy-bust operation. Nahilway si Domingo sa presuhan sa Oktubre 14 sa tiyaligdan nga tuig matapos nga maserbisyuhan ang pinalidan nin patong sa iya sa kaso may kangtanan sa illegal nga droga. Duman pa ni Domingo, nagapati ni nga naguntat ng yabana sa negosyo sa illegal nga droga matapos ini mahilway sa presuhan kag nagpanumpa na sadto sa iya nga magatutok na lang sa ilang negosyo nga pagbaligya sang baboy kay iban pa nga kasapatan. Nagahinyo karon ang pamilya sang respeto kag paghangop sang publiko. Sa iban nga balita lokal, nagpagwa sang pahayag ang pamilya ni Roland Tan nga ginlothang kag ginpatay sa itong nagligad nga semana agud klaruhod ang mga malisyoso nga report angot sa biktima. Suno kay Mary Grace Tan, magulang sa nga biktima sa piyak nga wala sila sang ideya sa motibo kag rason sa nagluntad nga krimen, sigurado sila nga wala ini kang tanan sa illegal nga droga. Pagklaro sang pamilya, ang Crown Agri ang isa ka lehitimo nga negosyo nga ginumpisahan sa ang ila amay sa tupang 1965. Suno kay Mary Grace, antes natabo ang pagpatay kay Roland, wala man ini sang may nakontra o kung wala man sang pagpamahog sa kabuhi. Nagapangabay ang pamilya Tan sa publiko nga untatan ang pagpalaptas sang malisyoso nga balita angot sa iya nga utod. Nagpangabay naman si Mary Grace sa katapos ang kapulisan nga usisaon kag himuon ang tanan agon matagan sang hustisya ang pagkapatay sang iya utod. We are in no way connected to illegal drugs, like the malicious rumors being spread by people who wish us ill. As such, we do not have anything to hide. During this time, we are sincerely asking the public and to respect our period of mourning and to stop spreading the malicious, baseless, and unfounded rumors. Kabahin sang pahayag ni Mary Grace Tan. Tub-tub sumong, wala pa sang may matubod nga suspetsado ang kapulisan sa pagpatay sa negosyante nga si Roland Tan. Anom kadlaw ang nagligad halin sang natabo ang insidente. Ang negosyo ni Tan isa sa mga anggulo inalantaw sa mga investigador sa Police Station 4. Sunod ang Police Station 4 Officer in Charge Major Charles Sever, nagkadto na ang iya investigador sa pamilya ni Tan agon magkuha sa ila sining bahin. Nanawagan si Sever sa pamilya sa napatay ka matestigo nga buligan sila agon matagan sa hustisya ang kamatayon sang negosyante. Ang ato nga investigador sa buong nagkatutok man sa mga kaso. So far, negative pa kita sa institution sa mga suspect. Ang establishment sa motive, ang negosyo, kaginalantaw natin ng ibang pang mga posibleng mga motibo. Si Major Charles Sever sa Police Station 4. Formal na naging pasakaan sang reklamo ang apat ka opisyal sang Barangay 19 angot sa tagtaganay sang ayuda sa idalom sang Social Amelioration Program o KONSAP. Suno kay Criminal Investigation and Detection Group Bacolod Head, Chief Master Sergeant Ramiro Gocotano, ang mga ginpasagaan sa reklamo amo sanday punong Barangay Kim Piramo, Barangay Secretary Joe Marie Cordeta, Barangay Treasurer Riza Fronda, kag Barangay Health Worker Jean Doromal. Palayag ni Gocotano, nagpadulong kag nagpabulig sa ila ahensya
Ang matagreklamo tungod ginalegar nga may tagtatlo ka benepisyaryo ang hatagan sa isa lang kabalay. Sa ebidensya nga nakuha sang CIDG Bacolod ang duha ka benepisyaryo nga nakakuha sang ayuda ang taga-barangay Mandalagan kag ang isa ang taga-barangay Kabug, Lunsay, indi botante kag residente sang nasambit nga barangay. Ang matagreklamo amo sanday Rosalie Torbina, Army Joy Limson, Jomi Limson, Welen Marie Rosales, Angelita de Vinagracia, Benji Bernasol, Renato Sindico, Irish Christy de Mandar, Moreto Tepanaw, Arcelo Ortiz, Valentino Ebon, kag Juby Hofilenia. Naibaloan ikaduha na ini nga barangay nga napasakaan sang reklamo, una amo ang barangay Felisa. Ang ito namang isang barangay dito ngayon ay ang mga walk-in complainant nagreklamo dahil ang ganitong nangyari, may favoritism sila. Tapos yung nagbigay na sila ng mga ayuda sa SAP, ang sinisiguro na binigyan ay yung mga pamilya nila. Example, sa isang bahay, may isang barangay official na binigyan yung sarili ng ina, sarili ng kapatid at saka sarili ng bayaw. Ang payag ni CIDG Head Chief Master Sergeant Ramiro Gocotano. Naglambot na sa 1862 ka mga persona natakpan sa Bacolod City Police Office nga naglapas sa Executive Order No. 35 nga ginpamanaog ni Bacolod City Mayor Bing Lunardia. Ang pag-aresto sa 1862 ginhimo sang Napulo ka police stations, Bacolod City Mobile Force Company kag Mobile Patrol Group. Suno kay Bacolod City Police Office Public Information Officer Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, halin ini sang Mayo 20 tubtob Mayo 26 nga operation. Kalabanan sa ilang nadakpan ang wala nagasuksok sang face mask kag wala nagasunod sa social distancing. Sunod kay Pico ang manubo nga penalidad sa madakpan nga naglapas ang Executive Order 35, wala makatag sang kadlok sa mga pasaway nga pumuluyo. Apang ginpasiguro ni Pico kung matapos ang problema sa pandemic, may kaso nga tubangon ang mga nagkaladakpan. Tatlo ka anggulo ang ginatutukan nga motibo sang Sagay PNP sa pagluthang kay Oliver Montez sa Purok Manzanilla, Barangay Old Sagay, siyudad sang Sagay sa tung Lunes sang gabi. Suno kay Police Major Antonio Benitez, ang hepe sang Sagay PNP, away pinamilya kag droga apang padayon pang pag-usisa kag isa pa nga wala ginpalayag kung ano ang motibo bungod padayon pang investigasyon. Si Montez ang nagpaniyapon sang luthangon sang duha ka persona nga nagasuksok sang bonnet apang wala ini napuruhan matapos makadalagan kag nakapangayo sang bulig sa ila ka ingod balay. Ang biktima padayon nga ginabulong sa hospital samtang padayon man ang pagkilala sa mga otoridad sa mga sospetsado. Patay man ang nagamaneho sa motorsiklo sa aksidente nga makabunggo sa isa ka Isuzu Elf truck sa National Highway sa Purok Lopos, Barangay Dulao, Siyudad Sambago. Ada patay gikilala kay Jessel Salibay, legal sa Pangidaron, kag pumuluyo sang Barangay Poblasyon 1 o Poblasyon 1, Siyudad sa La Carlota. Samtang ang driver naman sang Elf nga truck gikilala kay Roland Villarosa, 20 anyos sang Barangay Lopos, Siyudad Sambago. Sa investigasyon sang Bago PNP, ang ELF nagapundo sa tubang sang nasilangan ng porsyon sang nabungguan sa motorsiklo ang ginamaneho sang napatay. Si Salibay nakaangkon sa Malubha Kabilasan, kag sang gindala sa Bago City Hospital gindeklara ini nga dead on arrival. Yana naman sa payakaron sa Bago City PNP si Villarosa para sa proper disposition. Naaresto ang top 4 most wanted nga persona sa otoridad sa Sitio Mirasol, Barangay Libakaw, Siyudad sang Himamaylan. Ang suspect ang ginkilala kay Gerald Abendan, 18 anyos, kag nagapuyo sa amuban nga barangay. Si Abendan ang gindako pagi sa mandamiento de aresto nga ginpapanaog ni Honorable Judge Walter Zorilla, presiding judge sang RTC Branch 55 sang Himamaylan sa kaso nga robbery with homicide kag wala sang piyansa para sa temporaryo nga kahilwayan. Ang suspect ang preso karon sa custodial facility sang Himamaylan PNP. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:16. Kag sa aton mga ka-aksyon nga nagapangita sang habon nga epektibo, garantisado, kag wala sang preserbatibo, magamit na sang Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Ang Dr. Alfred's Mangosteen Soap ang original nga habon nga may mangosteen extract, natural, organic, antiviral kag antibacterial. Para sa mas epektibo nga paggamit, ipabilin sa tubtub 3 ka minuto sa imong lawas samtang padayon ang pagkuskus. Safe, bangod wala inisang chemical component. Magluwas diri, ang Dr. Alfred's Mangosteen Soap ang pwede man gamiton bilang feminine wash, shampoo sa stubborn dandruff o kon kaspa, anti-pimple soap kag anti-skin allergies. So sa aton mga ka-aksyon, magamit na
sang Dr. Alfred's Mangosteen Soap ang habon nga original. Kag sa nagapangapin naton nga mga ka-action bala, ginarekomendar naton sa inyo ang pag-inom sa black coffee. Kag kung black coffee gani, ang Dr. Alfred's black coffee with no sugar amo ning aton nga ginarekomendar sa inyo. Ngano ang rason nga ang gina-recommend naton sa inyo ang black coffee? Ang black coffee gali damo sa benepisyo sa aton kayong lawas. Ginapanubo sa niyang risgo nga matapikan kita sang Alzheimer's kag Parkinson's disease. Nami man isa sa aton atay kag nami ni sa bulig man panubo sa aton nga timbang, nagapalayo pa sa aton sa risgo nga magka-diabetes. Kag nagatinlo sa aton kolon, hapos ang papagawa sa aton higko sa lawas, ginatinluan naton tinae, likaw kita sa colon cancer. So kada mo damo gid may iban pa ni nga benepisyo, health benefit ang black coffee. Kag kun black coffee, Dr. Alfred's black coffee with no sugar, amo na ni siya ang black coffee nga ginabaligya suwong nga may mangosteen, may impon ni siya ingrediente nga mangosteen. So mag Dr. Alfred's black coffee with no sugar ka na with mangosteen, kaysa Dr. Alfred's black coffee with no sugar, may kape ka na, healthy ka pa. Ginaligar overpriced nga personal protective equipment, ginapaimbestigahan na ni Presidente Duterte. Samtang NTC ginpabasura sa Korte Suprema ang ginadusok nga TRO sang ABS-CBN. Ang mga detalye sang Balita Nasyonal sa pagbalik sang Aksyon Balitang Bayan numero 1. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmahin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaksyon! Aksyon! Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
Safe Hand Challenge agud may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon. Aksyon Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay nga pamaagi agud protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 ug ang COVID-19. Isa sa mga pinakaimportante ang regular, safe and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig ug ang alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot nga rekomendado sa World Health Organization. Ginagamit ang mga aksyon ng himo ng WHO Safe Hand Challenge agud may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Aksyon Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay nga pamaagi agud protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 ug ang COVID-19. Isa sa mga pinakaimportante ang regular, safe and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig ug ang alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot nga rekomendado sa World Health Organization. Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:27. Detalya na sa mga balita nasyonal. Naglambot na sa 14,669 ang kabilugan nga kaso sa COVID-19 sa Pilipinas. Sa report sa Department of Health, nadugangan sang 350 ka panibago nga kaso sa COVID-19 sa pungsod. Ginanunsyo man sa DOH may 89 ka panibago nga recovers kang kabilugan nga recover sa masakit nagdangat na sa 3,412. Nagdangat naman sa 886 ang patay matapos nadugangan ni sang 13. Yara sa 18 ang bagong records ang nagpositibo sa COVID-19 sa mga Pinoy abroad. Sa datos ng Department of Foreign Affairs o kung DFA tungtong May 26, 2020, yara sa 2,635 ang makumpirmado nga nagpositibo sa masakit nga Pinoy, halin sa 47 ka pungsod kag rehiyon. Sa nasambit nga kadamuon, 1,402 ang pada nga ginabulong sa nagkalain-lain nga hospital. Nadugagan naman sang 16 ang naka-recover, kagyara na sa kabilugan nga 905 ang Pinoy abroad nga naka-recover sa balatian.
Target naman sa Department of Health nga dublihon pa ang kadamuon sang hospital beds nga ginparteneser para sa COVID-19 patients sa pungsod. Sunod kay Health Undersecretary Lilibeth David, target sa DOH nga mapatsaka sa 30,000 ang total bed capacity, halin sa karon nga 13,304 nga hospital beds para sa pasyente sa COVID-19. Doon pa ni David, kumpiyansa ang ahensya nga mapatuman ini tungod positibo ang sabat sang Asian Development Bank kag World Bank nga magapanugot sang dugang nga 12,000 ka mga establishmento. Ikalakip sang DOH ang 4.3 bilyones pesos nga budget request para sa 2021 agud malambot ang 30,000 nga target nga bed capacity. Naglabot sa 15 milyones pesos ang kinahon-kahon nga medical supplies na deliver sa mga personnel sa Philippine Coast Guard kag Armed Forces of the Philippines sa mga hospital. Halin sa AFP General Headquarters Camp Aguinaldo sa Quezon City, nadulong 18 ka kahon sang personal protective equipment para sa mga frontline health workers ang Dr. Jose N. Rodriguez Memorial Hospital kag Sanitarium. 43 ka kahon naman sang PPE sets nga ginambugusan sang gloves, face shields, KN95 face mask, clip cups, show covers kag disposable gowns. Halin sa Office of the Civil Defense Warehouse ang ginpasakay sa C-130 plane na madulong sa Cebu kag Tacloban. Samtang 85 pa kamakahon sang PPE halin sa Department of Health ang nadulong naman sa Caloocan City South Medical Center kag 305 nga kahon pa halin sa Warehouse and Logistics Command sang Camp Aguinaldo ang gindala sa Villamor Air Base. Ginpahayag naman sa Malacanang nga hindi na kinahanglan nga magpatigayon sang investigasyon sa anomalya angot sa ginalegar overpriced nga personal protective equipment o kon PPE. Ginpahayag ni Presidential Spokesman Harry Roque nga klaro ka naghatag pa sang opinyon ang mga doktor nga wala sang irregularidad tungod set na ang PPE. Duha pa ni Roque, kalakip na sa PPE ang goggles kag protection sa tiil. Madumduman nga sa public address ni Presidente Rodrigo Duterte, gindepensahan ni si Health Secretary Francisco Duque III angot sa procurement sang PPE. Ginpasiguro ni Department of Justice Secretary Menardo Guevara nga iya patutukan sa National Bureau of Investigation ang mag-asawa nga ginaligar ang mga nagtanyag sang overpriced nga medical equipment sa Pilipinas sa panahon sang COVID-19 pandemic. Sunod kay Guevara, si Presidente Rodrigo Duterte ang may direct order sa NBI kag ang iya lamang obligasyon ang mga mapasiguro nga ang mando ang ginpatuman sa ahensya. Sunod kay Presidential Spokesperson Harry Roque, ang mag-asawa nga ko ang nagapanag-iya sang Omnibus Biomedical System Incorporated, ang exclusive distributor sang Sansure sa Pilipinas. Kinahanglan nga maimbestigahan sa isyu sang profiteering, hoarding kag pagpaniplang sa gobyerno pagi sa pagbakal sang ila sobra kag mahal nga produkto. Sa bahin naman sang Department of Health, ginpahayag ni Health Secretary Francisco Duque III. Ginapabasura sang National Telecommunications Commission sa Korte Suprema ang appeal nga temporary restraining order sang ABS-CBN. Pagi sa Office of the Solicitor General, gininyo sang NTC sa Korte Suprema nga hindi pagpasugdan ang inaduso nga TRO nga magapauntat sa cease and desist order sang komisyon sa network. Madumduman nag-unta ang operasyon sang ABS-CBN matapos ang inpagawa nga cease and desist order sang Korte Suprema. Sunod sa NTC, wala sang merito ang ginaduso nga TRO sang network kang pagpauntat sa operasyon sini ang valid. Ginpahayag sang NTC nga may poder ini nga ipauntat ang operasyon sang ABS-CBN tungkol sa kakulang sini sang legislative franchise. Gin-appoint ni Presidente Rodrigo Duterte ang musician kag negosyante nga si Ramon Jacinto bilang Undersecretary sa Department of Information and Communications Technology o DICT. Nagwa ang anunsyo sang Malacanang matapos ginbaton sang Presidente ang resignation ni DICT Undersecretary Eliseo Rio Jr. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, kumpiyansa ang Malacanang nga magaserbe si Jacinto nga may dedikasyon kag integridad subong man maga-contribute agud mapatuman ang mandato sa agensya sa idalom sang karon nga administrasyon. Ang DICT nagatrabaho pagi sa Common Tower Policy halin sang 2018. Ginkadlawan lamang ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong ang pamangkot ni Presidential Spokesman Harry Roque kung batuno niya ang posisyon bilang COVID-19 tracing czar. Sa dinabuksan ang pamangkot ni Roque kanungan sa pagpresentar ni Magalong sa contact tracing system ang ginhimo sa syudad sa Baguio ginakabig isa sa pinaka-epektibo nga tikang sa pungsod. Ginpamangkot ni Roque si Magalong kun bala handa ini nga manawag sa pwesto bilang alkalde kung ihatag sa iyang posisyon bilang tracing czar.
Apan nagkadlaw lamang si Magalong, kaginpahayag nga si Undersecretary Bernie Florese ang tracing czar, kag nagasunod lamang ini. Suno pa kay Magalong, madamo naman nga local government units ang maepektibo nga contact tracing system. Gin-insister ni Deputy Speaker Luis Raymond Villafuerte kung ano ka-importante ang mga local projects para sa maka-generate sang local employment labi na sa mga individual nga ang palangubian na apektuhan sang COVID-19 crisis. Suno kay Villafuerte nga ang gobyerno national mahimo makapatuman sang local projects. Dugang pa ni Villafuerte nga ginaduso sini ang nationwide nga pagpatuman sang local projects sagud masiguro nga hindi maapektuhan ang programa sang gobyerno nga balik probinsya. Una dirigin question sa Department of Budget and Management ang probisyon nga ginaduso ni Villafuerte nga COVID-19 Unemployment Reduction Economic Stimulus Act sa diin kalabanan sa mga proyekto nga tuyo mapondohan sang 1.5 trilyones pesos ang stimulus package ang para sa lokalidad. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:34. Kag para naman sa atong mga ka-aksyon, kaupod sa pag-take ninyo sa inyong mga food supplement, hindi magkalipat nga mag-inuman sang CL-Pito-Pito. Ang CL-Pito-Pito mga ka-aksyon, mayroon isang 26 mg ng vitamin C, kagabulig ini pabaskog sang immune system. Mga ka-aksyon, likawan ang nagabaligya house to house ang peke nga CL nga nabutang sa mineral o kon plastic bottle o kon ang lapad bottle. Para sigurado kag garantisado, magdiretso baka sa ginasaligan nga butika o kon farmasya. Kag available man ini sa Fritzy Store dira sa may public market sang Barangay Carabalan, syudad sang Himamaylan. Laking CL Pito-Pito, laging panalo. Inyong mamatiya aton mga balita sa aksyon, Balitang Bayan numero 1. Standby na sa action report, second portion. Ubod ka aksyon, Fred Saranga. Balikay kita sa action Balita Morning Edition. Ubod ka po sa inyong news team. Aksyon Dorel Cabal. Kag-aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:38. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Dunkin' Donuts, pasalubong ng bayan. Actual Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Actual Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Miyerkules pitsa 27 na bulan sang Mayo tuig 2020. Dali na lang magtakop ang bulan sang Mayo, ano naman ang nagahulat sa aton sa pagbukas sang bulan sang Hunyo. Madamo sa mga espekulasyon, madamo sa mga hinuding-huding sa pagkulokambyo, posibilidad sa paghatag ligwa-gawa sa pila naton ka mga kaprobinsyahanan, pila ka mga lugar nga mahimo ipapanaog sa mauluog daw gawa nga community quarantine ang bilog nga pungsod Pilipinas. Pero sa nasiling tana, hindi gyapon kita magpiyar,
hindi kita magsalig. Bisan ihulog pa ina sa modified community quarantine o kung ang pila ka mga lugar posible kakasunagid ang pila ka mga paandam sa COVID-19. Pero wala gyapon sang bulong.